Importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalikat stock na nga alas 11 sa aga. Welcome kami ng pagpalagad siya platuntunan bumbuan na isaw to pang Sabadong lisyon siya platuntunan pat 26 na kitakaroon niya sa bulan sa nga Marso. Ikapat nga Sabado sa ikatatlong nga bulan tuig 2022. Mainit sa gihapon ato sa temperatura sa palibot niya sa Sunod Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na kamo? Welcome. Mayong aga, mayong to sa ating mga suki, sa ating si Makabombo, sa ating siling matagplamati, sa 61 kay makabaranggayan sulad sa Bacolod. Of course, sa mga kabombo man natong karon sa mga banwa kay sulad sa kabuusan sa Negros Occidental. Mga nakatuktok ng live sa ating sa FB kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga sa bayan sa kalibutan. Makitaan na nila batain natin papalagan sinagtos niya platuntunan Bombo Hanay sa Udto. Mga tenderos-tenderas naton, sinimatayono masako-sako pa. Mga may nanghingagaw pa kita nga pakuturan nga nagapanindahan para lutuon pa yung planyagaon sa ila tagsa iya ka mga panimalay. Ay iba din ang arasag sa mga mapuloyan, para manyaga, ay iba naghihimos pa sang palanyagahon. Ay banda na iyaw tapos na paniyaga. Ay mga kautura naton sa kumahan. Ang nagapulo po way na sining mation sa mga biranda sa inatag sa kapapuluyan.
ang aton nga mga mangisda sa aton sining baybayon. Welcome sining Sabado pagpalagad siya pratuntunan na Bombo Hanay Saud to. Mga kauturan naton nga raiya sa iban nga bahay niya nga lugar sa probinsya, mga nag-outing subong iban panit tara pa nag-travel pa padulong sa pilaya ka mga destinasyon diri sa aton probinsya. Halong-halong sa paglagaw-lagaw sining Sabado sa piyak sang mainit naton karon nga panahon, mainit naton iya nga tiyempo. Kapo nyo tagsarili ka Sabado sa unto, Bombo Dennis Rubica. No mga balita ang aton nga batamod, balita lokal, ang PPCRB, nagapati nga ining pagtukod karon sa Task Force Against Vote Buying, makabulig kuno sang dako, no? Sa pagtapna sa pagpamakal sang buto sa tagsa kapag siya sang eleksyon mga kaibigan. Ibulong tayo ko sa komento man payag ni Father Chris Gonzales sa aton diri Social Action Center diri sa may sulat sa Bacolod sa presidente sa Diocese iya sang Bacolod mga kaibigan. Duga pagin naton niya mabalita lokal ang kapulisan sa Police Station number 6 na may aral na sang person of interest sa tabo ito mga pagtiro patay sa isa ka call center agent. Yang antila daw ninihay-nihoy pang investigasyon sa kapulisan. Santang ang ato sining update magkaroon sining natabo nga duwa ka mga sunod-sunod nga enkwentro dito sa may syudad sa Himamayla no kapong ko sa talikdan nga adlaw sa dente may mga na-recover ato sining militar mga subursibo dokumento mga balag kag mga armas sa sining natabo nga enkwentro subong man ang pagtutok karon sa ato sining Philippine Army sa kandidato. May kandidato ihan diri sa probinsya nga nagapakig-angot kuno iya sa grupo sa New People's Army. Karon man talakayon tali kami na ato pag-obserba karon sa Earth Hour, no, sining adlaw karon sa gabi alas 8:30 to alas 9:30 sa gabi mga kaibigan. May kaupo natin karon isa ka conservationist kag environmentalist no si Sir Errol Gatumbato no sa pag-explicar sa ato na kung ano mga benepisyo anong kayuhan nga matag sining pag-obserbar natin karon sa Earth Hour 2022. Sa balita national, Bulkan Taal gipidalom karon sa alert level 3 matapos nga magbuga sang madamol nga aso tuga iya sang magmatic na magmatic activity mga kaibigan. Sa balita natong gikan sa lawas ang oil storage facility sang Aramco dito sa Jeddah, Saudi Arabia nasunog matapos nga naigo iya sang rocket attack sang mga Houthi rebels. Oy, sering ko ba si mahal naman ni ang kwan ang presyo sang petrolyo? Kay kinakudakot ang storage storage facility no sang Aramco tiba na mga Aramco isa dako man nga mga oil company nga nasunugid no kadako sang damage mga kaibigan. Sa mga balita ang ato ni himay-mayang balita ang ato nga pagtamod sining ugto palagi siya patutunan Bombo Hanay Saudo. 37 minutos na nakikinstruct ang alas 11 sa ugto mga kaibigan. This time no ang taguranay na malabot ang linya ni Sir Errol Gatumbato no para matalakayon tinigaan ta sing pagtamod ining aton karon pag-obserbar no sining tawag nga Earth Hour no karon sa gabi isa ka oras mo lang niya ato pag-obserbar sa mga pumuloy nga pamati subong kung pwede makdan nato ni magpatay kita sa suga no paiway ito na paggamit sa pila ka mga appliances kung nagasisiga na suga 30 kabilog sa itong puloy ang tagsa kagabi no patyon ta na yung kiyang 25 5 na pasigahon ta importante lang ang porsyon sa ato sinipay malay ang pasigahan nato suga no sa isa ka oras siguro hindi naman kita budlayan ato provincial government ara na gani may commitment naman
Yung mga pod makaroon sining Earth Hour, no? So sa mga residente, sa mga individual, pribado nga citizen sa ato sining palibot sa probinsya, sunod sa Bacolod nga malubutan sa ato sining pagpanagan sining ugto sa ato ginapilan kitong updan ning ginatawag nga Earth Hour. Kasi naton dako ining kontribusyon naton, no? Sa pagpreserbar sa aton sining kalibutan, sa pag-preserve sa aton sining environment mga kabanan. Balaan ta naman ti subong, dako gid ang factor, no, nga halit, no, about sa mga climate change. Si Pablo Subong ting ilinit, tugnaw nagainit. Sa summertime po nag-ulan, nagbaliskad ng kayo na bukod na na-affecto inis nga tawag nga climate change bukod sa aton man halit sa aton siniya nga environment. So ano ang kayuhan nga madala sining pag-untat naton gamit abi, no, sa mga appliances, electrical appliances, sa sulod sa isa ka oras sa bugos ni kalibutan. Worldwide ini mga kabinan. So ano sa pek naton nga linya, si Sir Errol Gatong-Bato, isa ka environmentalist, na kag conservationist, no, sa pag-speakar sa aton na kay basi pa lang mainganyo kamo nga mag-upod karon, no, po dapat updan tagid ining Earth Hour karon sa gabi. Sir Errol, mayong udto live dire sa Buong-Buanay sa ugto, Bumbo Dennis on the line. Sir Errol. Mayong udto, Dennis, and good to see you. Thank you for this opportunity to be here in your program. Yes, sir. Salamat man sa imo sining tiyempo ginatag diri sa pagpalagad sa Buong-Buanay sa ugto. So karon sa gabi, sir, ma-celebrate kita sa ginatawag nga Earth Hour 2022, no? So para mapa-speakar tabi kumo isa ikaw sa environmentalist, no, conservationist, no, ano ang makontribuar, anong maayo nga matuga o resulta sa ating environment sining pagpatagay naton, yearly na ni, no, ining Earth Hour, Sir Errol. Okay. Sige, due tayo nga background, ang Earth Hour nga ini, nagsugod ini sa Australia sa 2007 pa, no? It started as an advocacy, pero later on, naging movement na siya. Movement to save our planet Earth. Not only the planet, but also the people sa kita nga mga pumuluyo, ano? So for this year, ang aton nga theme for this Earth Hour is Shape Our Future. Ako na nahambal mo kagay na Dennis, nga ini siya ginapatigayon every year, ano? That we are encouraging everyone to switch off sa aton nga mga light at 8:30, no, isa ka oras nga patay sa mga pagsuga sa aton mga suga para magbuylog sa sini nga movement. Ano ang katuyuan sini? Aside of course from educating the public, nahanungod sa aton nga environment, nahanungod sa aton nga mga dunang manggad, nahanungod sini nga phenomenon sa climate change, ini siya isa ka movement nga kung sa din ginapakita nato nga just try to imagine kung ang bilog nga kalibutan in 1 hour wala sing suga, pila bala ka litro or pila ka litro sang gas o kung sa mga petroleum ang aton yung ma-save. Kay nabalaan naman nato nga ang mga petroleum labi na gini ang mga fossilized fuel tulad sining ato mga ginagamit nga mga diesel, mga kerosene, gasolina, mga fossilized fuel ni sila kag ammonia nagatuga sang carbon emission, no? So just imagine for 1 hour pila ka carbon ang aton nga ma-prevent nga magtuhaw sa aton nga kahanginan kag magkadto sa aton nga atmosphere. So in a way this is a sort of a movement for us to realize kung ano bala ka importante man ang energy conservation, ang pagtipid sa aton nga kuryente, kay sunod sa mga pagtuon sa mga eksperto, ining paggamit naton sa kuryente, ang paggamit naton sa power, ang paggamit naton sa mga fuel, isa sa mga dako nga contributor nga kung sa din nagatuga ini subong sa ginatawag naton nga climate change. So karon sa gabi, gina-encourage kinaton ang tanan nga magbuylog sining annual nga Earth Hour para ipakita naton nga aware, hindi lang kita aware, parte sini nagakatabo subong sa aton nga kalibutan, kundi nagapakigbahin kita sa sini nga movement para i-save
aton nga i-save ang aton nga future kag ang aton nga bilog nga kalibutan. Okay. So sa pagpatay naton sa nga suga sa paguntat naton gamit sa elektrisidad for 1 hour abi no bilog nga kalibutan de siguro sir kadako gini ang ma-contribute sa pagpabugnaw sa temperatura no sa kalibutan bisan pa paano bala sa isa ka tuig bisan isa lang ka oras kada magbulubugnaw man si Mother Earth Sir Errol. Yes, so amo na siya nga Dennis, initial aton man bala ginapakita nga ang aton nga energy conservation dapat i-practice naton individually, no? Kay isa ka tungod paagi sini nga Earth Hour daw gina-encourage bala naton ang aton nga mga pumuluyo nga lantawon ta naman liwat ang aton nga palibot nga sa aton nga panimalay, for example mangin ginagawi na naton nga mag-conserve sang energy, no? Ining hindi masyado paggamit sa madamo ang mga suga, magamit kita sa mga energy efficient lighting kag sa mga appliances naton nga hindi bala masyado ka gasto sa kuryente. At the same time, gina-advocate man ini sa Earth Hour nga as much as possible kung pwede kita nga hindi masyado magdepende bala sa aton nga mga private cars, no? In fact, may mga movements subong nga we will go back to bicycle or maglakat-lakat lang kung pwede man, or ang gina-promote natin subong ining mga energy efficient vehicles pareho abi sa mga electric cars sa ibang nga pungsod popular na ini kag diri sa Pilipinas may ara naman. So in a way gusto naton ipakita through this Earth Hour nga gina-sponsor sa WWF nga ang bilog nga pumuluyo nagaugya, no? Kay in our little own way masiling naton nga nagakontribute kita para hindi magdugang ang pollution sa aton nga palibot, hindi magdugang ang kainit kay tama ka Dennis nga mabatyagan naton liwat ang kabugnaw sa aton nga palibot. Balik na kay ang carbon dioxide mo daw mo gining isa sa mga dako nga factor nga nagaguba sa aton ozone layer nga mo ti mabatsagam sa subong summer sa subong mga inadlaw, no? Terrible batsagan mo gid ang init bala daw laay nagidya para mo sa 30 years ago nga init mo sining ka summer daw so okay lang subong niya ang init nga mabatsagan mo sir pag igo sa lawas mo mo daw ka sakit nagidya mo sang init bala mo siguro wala na blasting ozone layer nga masala sa rays ang adlaw at direkta nagasulod sa kalibutan mo do kalaing nito sang init subong Sir Errol, no? Tama ikaw Dennis, ano kay ang carbon emission nibla ining paglaptas ang carbon sa aton nga atmosphere, ang isa ya gini nga impact ang ginabuslutan niya ang aton nga ozone layer, no? Sa simple nga pulong kung sa tao bala daw yuban ano nang tawag naton man, ini balang daw kuan mo siya daw payong, no? Amo ni ang ozone layer, amo ni ang payong sa aton nga planet Earth. Kag ining ozone layer amo na siya naga-control sa climate naton sa bilog nga kalibutan kag naga-protect sa aton sa ultraviolet radiation nga halin sa adlaw. So imagine mo bala nga kwan ang payong mo kung mabuslot kundi ang iya nga kwan ang iya sina nga init masulod sa imo nga lawas. Correct. Kag ang mo sina ang init nga magsulod hindi naman makagwa kay gina-trap niya, no? So amo na siya ang masubo-subo sa aton nga kalibutan ining pagguba sa aton nga ozone layer nga nagdala sa ginatawag naton nga climate change. Kag ang masubo sini Dennis amo na bilang ginasiling naton hindi na inaya ma-repair. Ang pagbuslot sa aton nga ozone layer beyond repair na ina. Amo na siya nga ginahambal naton subong nga adaptation na lang, no? Iti hindi ta na ma-repair ti kun ara na ang ina nga sitwasyon kinahanglan ang tanan kita mag-adapt kita sa aton nga panghinawi, sa aton nga pangabuhi, sa aton nga technology, sa aton nga mga infrastructure kag iban pa. So nahambal mo nga nagainit ang aton nga pamatyag do kag especially sa mga summer, mabatyagan naman naton ang kainit. Ina siya dugay na inang agin predict sa aton nga mga scientists nga ang isa ka impact sa pagkaguba sa aton ozone layer ining extreme ang pagdugang balas ng temperature sa aton kalibutan. Kung tao pa na Dennis kung gahilanat ka balahaw so ara kung ang normal kung daton nga body temperature 37 degrees ano ti kung may increase na siya may hilanat ti amo na subong ang kasabo sa aton kalibutan nagabatsyag na hilanat ang aton nga kalibutan kagkabay pa hindi balabot bala sa ginatawag naton nga seizure point nga mas tanan-tanan kita maapektado na gid kag luwas sining sobra nga kainit Bubo Dennis ang iksaya kapag ka extreme nga impact
ining paglalabala sa mga kalamidad. Kita Correct. po, subong hindi ta na mabatyaga ang mga bagyo, ang mga hurricane, bisan pa ang mga storm surge. So nagadagko kag damo ang impact kay kita diri sa Negros, hindi na kita mabindihan sina sungod lang sang recent nga natabo sang ODEP, no? Last year latawa bala nagbaha sa Northern Negros Occidental sang before the end of the year, diri naman sa Southern Negros Occidental ang nagbaha, because these are already changes sa aton nga panahon nga hindi ta nasubong mabalaan kung saan ang tig-init, saan ang tag-ulan, kag amo ni siya ang ginatawag naton nga El Nino and La Nina phenomenon, ano? So we are already experiencing sang aton nga pagbago sa aton klima, kag ang masubo pagin sini Bumbo Dennis kay pati ang aton nga pagkaon mapiktuhan sini. Correct. Una, ang aton nga agriculture. Kung sobrang nga init, hindi bala nagakapatay ang aton nga mga Tanom. tanom. Ang isa pa, kay jutay na lang aton nga kalasangan, wala na kita sang storage sa aton nga tubig, daw wala na kita sang tangke. Nga kung sa diin, pwede naton mabutang tani ang aton nga mga tubig nga maga-supply sa aton nga agriculture and domestic needs. So anong matabo sila pila eventually famine, gutom, ano, sa iban nga parte sang kalibutan na agyanay na sa Africa. Kaga ang extreme naman nga sitwasyon, kung magtudo naman ulan, may bagyo o kung nagalain ng tiyempo, sobra naman nga tubig, kaga ang gwa naman baha, kaga kalamidad. So basically we are facing this extreme weather conditions nga tawo na ang apektado. Amo ina nga ginapangayo tagit sa tanan nga ining aton nga kalibutan dapat amdigan kay so far wala pa man may na-discover nga iban nga planet nga maka-star kita, no? O mo ning way babalaan si kadamaan guro Sir Errol nga ti ang aton nga pag-preserve naton sa nga natural kagusto nga klima sa kalibutan, kinanon ta gini kay ti may kabuhi ita nga gina-sustain mo kay kung naguba ang climate ta, sinita ba init na batyagan ta, ulan na batyagan ta, why ti kabalo in the long run, tanan nga kabuhi sa kalibutan patay kay ti tsaktamban mo kung gutom lang karon, why na tubig, why na pagkaon, no? Why na kadto ng tao. So amo ni gurong why man sing tawo nga hindi lang sila nga climate change lang issue dire, in the long run na damo pa sing ulamid, damo sing matugang epekto sa kabuhi sing tawo kag iban pa nga mga living things diri sa kalibutan, Sir Errol. Ang isa talang bala ka simple nga example, Dennis, nga atanan kita subong naga mineral water na. No? Ang una bisan din naman tanga mga bubon-bubon na Pwede kainom. Pa ang tubig kay damo pa ang tubig. Subong yan nga kinahanglan na i-process ang tubig bisan sa mga banwa-banwa subong sagwa sang Bacolod, sa mga rural areas. Ang mga tao naga mineral water na kay nga ina siya naga-indicate na ina sa scarcity o kung pagkulang sa aton nga water supply kag kun sa di kulang na ang aton nga drinking water, no? Bisan gani ning mga areas nga may mga water facilities bala, mga water service facilities, ini mga water district, ang ilang nga gina-supply nga tubig hindi na matinlo, no? Kag kun kisa may mga lugar pa nga wala sing tubig. Kag diriya sa Negros na experiencean ko gini Dennis kaysa una sa Kanlaon pa ko, may mga areas dira sa palibot sa Kanlaon nga kung summer gani wala tubig, no? Especially sa Bayla Castillana area, kaya amo na siyang badly denuded nga parts ng Kanlaon. Sa Sorman, bisan sa Kandune, there are certain time nga ang tubig nagadutay na lang. Kag hindi lang na Dennis sa bukid ma-experience yan. Kay pati sa aton nga kadagatan tungod sining climate change nga ang area bala sa kalibutan nga ice naga-melt na, nagakatunaw na. So ano ang tendency sina mataas ang salt water. Kaya do parehas ni balas ng balde, ang puno nga balde, kung buuan mo pa sa tubig, hindi bala maawas. Correct. Amo nang natabo sa aton nga dagat. Ang aton nga stock sang dagat, ginadugangan sang tubig halin sa milyones hektaryas nga ice nga nagakatunaw. So anong matabo sina? Masaka ang salt water. Kag ang tendency sina i-intrude niya o kung i-contaminate ining aton bala mga bubon sa bye-bye sa mga malapit nga lugar. So basically pati ang aton nga drinking water affected na. So correct no. So grabe gali no aslinta climate change na puti kung padalman dagid sus kada mo damo sa mga infekto nga sakto na irreversible no. Hindi ta na ni mabalik pang damage sa aton environment no.
nga timo pa ng subong nga daan no te kung hindi ta na mabalik kung pwede mo on ta lang nga hindi ta na pagdugangan pa ang damage sa ating environment no para at least bisan paano no hasta na lang dang damage di na maglala bala Sir Errol. Amo na siya gani Dennis ang ginasiling naton nga adaptation. Kag ining Earth Hour, isa gin ini bala Dennis kapamaagi nga matun-an naton kung paano mag-conserve sang aton nga energy kag iban nga resources no. Kay ang aton bala ni nga mga walantawa bala kay natabo sa Ukraine nagmahal ang gasolina kay source of fuel sila. So ang aton ni bala nga paggamit sa mga fossilized fuel as much as possible aton ini siya nga i-minimize gid kay amo gini siya ang nagatugas sa dako nga carbon emission. Amo na siya ang aton nga advocacy, dapat mag-shift na kita sa renewable energy. Magsiling kita nga renewable energy, inibala yang wala sing katapusan ang iya nga supply. Ang supply niya lifetime, no? Kaya ang aton niya nga mga fossilized fuel, pareho sa aton nga mga petroleum products, may kuha ni siya may limitation. Kung maubos ang stock nga ina, wala na replenishment. So ubos na siya. So that's why kung may mga resources kita nga mga fossilized energy, dapat i-reserve lang natin, especially nga ang Pilipinas tropical country. Second, then is dapat lantawon ta mabalang aton nga natural forest, no? So although may mga reforestation project diri sa Negros, ang aton forest cover mga less than 4% na lang ang natural. So maka-afford pa ta bala nga buhina na as much as possible dugangan ta pagina ang aton nga forest kay ang isa ka nami nga adaptation nga matabo sa aton bisan sa aton nga mga small communities ining pag-reforest ang aton nga mga denuded area sa bukid ano. Aside from that nga gina reforest naton, mas makabenepisyo pagkikita kaya ang aton nga supply sang water no, ang aton nga water security gina-ensure man naton kay subong gaamat-amat na ina. So there are many things nga dapat mag-adapt kita kang ini bala mga areas naton Dennis nga ara sa hazard areas. Kabalo naman kita nga di kadamo sa mga hazardous areas sa aton diri sa labi na gid diri sa Pilipinas kag sa Negros Occidental in particular, dapat mangin free na ini sa mga occupancy. So, and finally, although kadamo pa sang dapat naton lang taon, ining pagpanghaboy naton sa mga basura. Oh, correct. Labi na gid bala mga plastic ang hindi matunaw, ang halin ni sa duta, ang halin diri sa land base naton, sa di na makadto sa aton coastal and marine areas. Anong matabusin na? I-pollute yang aton nga kadagatan, ang aton nga mga palangisdaan, nagaka-poison, ginaguba niya ang aton yung mga coral reefs. Kaya anong epekto sina ang aton naman nga pagkaon ang aton yung fish supply. So kung lang taon mo, ang tanan-tanan nga problema sa aton nga environment Bumbo Dennis, connected. Kag it does not only take one person or a group of person nga kinahanglan mag-ubra sini. Kinahanglan tanan nga tao sa bilog nga kalibutan kay although nga ang Pilipinas hindi number 1 contributor sa carbon sa bilog nga kalibutan, pero kita kaaton niya ang vulnerable. Kita yang naapektuhan sa sobrang pag-pollute sang kalibutan sa mga industrialized countries tulad sang US, China, kag iban pa nga mga countries. Baka namin, tani mas ling tamo nga topic ko, bisa sa kuras ko, hindi matapos. Ganito ako, alang-alang, ganito tiyempo ko, Sir Errol. So, gaanta na ka-tiyempo, pagpangagdabi, pinaksyon sa atong pumuli nga pamati sa mong gatanaw, nga bisan paano, bisan sa isa lang kuras karon makaupod sila sa Earth Hour na ton, Sir Errol, imong pilasyon sila? Yes, Dennis, no? Karon sa gabi, 8:30 to 9:30, isa lang man nakauras, i-celebrate na naman nato ni ang Earth Hour nga gina-observe sa bilog nga kalibutan, no? Mga 192 countries na nag-participate sini, nga kung sa din i-switch off nato nanay ang tanan naton guro nga mga electrical devices, pati ng aton yung mga kasugaan for 1 hour, para makita naton, kung ma-value naton, kung ano bala ang energy conservation. Kag I hope nga through this movement in Earth Hour, makaparticipate kita, kag maka-reflect kita. So karon sa gabi, samtang madulom, ma-reflect kita ano ang aton nga mahimo para ma-conserve, kag ma-protect naton ang environment. And mind you, Dennis, kung naga-conserve kita sa aton nga environment, kung naga-conserve kita sa energy, basically nagabulig man kita sa aton nga lawas in terms of conservation sa aton financial resources, no, kag health. So, ang aton nga pag-conserve sa energy, pag-protect sa aton nga environment, we are actually protecting our very own life. So, I hope we could join tonight
in 1 hour sa aton nga Earth Hour that would start 8:30. Ang aton nga theme sa subong nga tuig amo ang Shape Our Future. So it is us people who could shape really our future. So thank you for this opportunity, Dennis, and I'm very happy nga makabalik diri sa Bombo Radio. Sige. Mayong ugto sa tanan mo nga nagpalamapit. Sir Errol Gatambato, salamat man sa tiyempo mo kag mayong ugto. Kapatay mo kami na, no? Si Sir Errol Gatambato, no? Isa ka conservationist kag environmentalist, no? Sa siningaton pag-obserba karon na sa Earth Hour 2022, mga kaibigan. Nakupdan tani. Kay para manigyapon sa aton tanan, no? Para sa aton future, para sa aton kapuapuhan sa ulihi nga mabilin diriya sa kalibutan. 58 minutos na nakalikan sa takna alas 11 sa aga, mga kaibigan. Kuwata na si Pilaton kay Likoton, kastambay na kamo sa News Center sa ato dalag ko kalabas nga mga balita nasyonal. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa. Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Punto las 12 na sa utos ng Bayan Community Center. Madalag ko ulabas ka mga ng mabalita nasyonal. Pinaka-latest karon ng aktibidades ni Bulkan Taal na matapos sining patagayon sa inya sining preyot kon magmatic activity, mga kaibigan. Nagbugas sa sing asoto daw mga 1,500 meters ang kataason, mga kaibigan. So ginabantayan ni karon base ibala mag-erupt naman mga kaibigan ang Bulkan Taal. News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in! And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSN, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, araw ng Sabado, Marso 26, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang Taal Volcano muling nag-alboruto, itinaas ngayon sa Alert Level 3 mula sa Alert Level Number 2. Mga residenteng malapit naman sa Bulkang Taal, kasalukuyang pinalilikas na ng FIVOX. Samantala, si dating mga headlines, energy program ng gobyerno makakatipid daw ng hanggang halos 840 million kada taon, ay naman sa pagmamalaki ng Department of Energy. Ang beauty products, libro at gamot, pangunahing pinipeke at pinipirata sa panahon ng pandemya. Samantala, sa lalawigan ng Cebu, mahigit 5 kilo ng hinalang shabu abay na kumpiskado ng mga otoridad.
Sa international news, ang Russia naman itutuon na daw ang pagsalakay sa eastern Ukraine. Tapos na raw ang unang yugto ng Russian operation. Samantala, Ukrainians naman puspusan din naman ang paglaban sa Russian forces para mabawi ang tinaguriang contested city na ng Kherson. Ayon yan sa Pentagon. Samantala sa ating sports balita, ang top team sa NBA Eastern Conference na Miami Heat talo na naman si katlong sunod na laro matapos masilat kanina ng New York Knicks. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po inyong anchorman, si Bombel Maracol. Naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, itinaas ngayon ng PHIVOLCS ang Taal Volcano sa Alert Level number 3 mula sa Alert Level 2 matapos ito mag-alburuto. Mamaya kukuha tayo ng direktang pag-uulat dyan po naman sa may bahagi ng Taal Volcano sa may Batangas. Pero nandiyan na sa linya si Bombo Gerald Ulip. Bombo Gerald, kumusta ang sitwasyon ngayon dyan sa may bahagi ng Bulkang Taal, Bombo Gerald? Yes, Bombo Elmar, Bombo Everly, sa ngayon ay pansamantalang kumalma itong Taal Volcano matapos nga magbuga ng abo dakong alas 7, pasado alas 7 kaninang umaga. At sa ngayon, dito sa ating likuran ay makikita na talagang hindi na muli nagbuga ng abo itong Taal Volcano. Paglilinaw lamang, Bombo Elmar, yung nakikita natin background ngayon, hindi yan yung Taal crater mismo, yung volcano, yan yung tinatawag na binintiang malaki, hindi yan mismo yung Taal Volcano. So ayon nga sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology or itong PHIVOLCS, kanina ay agad itinaas sa Alert Level 3 mula sa Alert Level 2 itong naturang bulkan matapos pa ring magbuga ng abo or yung karon kasi kanina yan noong nag-generate ng short-lived phreatomagmatic burst itong naturang bulkan at sinundan pa ito ng tuloy-tuloy na pagbuga ng naturang abo, itong phreatomagmatic activity na nakapag-generate ng 1,500 meters na taas at mayroong mga nagtailang pagjanig kanina dito pa rin sa bahagi ng Taal. Sa ilalim ng Alert Level 3, Bombo Elmar, Bombo Everly, ay mayroong tinatawag na magmatic intrusion dito sa main crater ng naturang bulkan na pwedeng masundan ng susunod pang. At dito nga sa website ng PHIVOLCS nakalagay dito na sa Alert Level 3, ibig sabihin yan ay yung magma na sa malapit ng surface at yung activity ay pwedeng magbuga, magdala ng hazardous eruption at yan ay maranasan hanggang sa susunod na linggo at pwedeng ilagay na or inilagay na itong permanent danger zone i-expand sa 8 kilometers mula dito sa active crater. At sa kasalukuyan ay hindi naman na lumaki itong pagsabog pero patuloy na kanina itong mga aktibidad na naranasan dito sa bulkan, mayroong mga pagyanig at sa ngayon naman dito sa ating kinaroonan, Bombo Elmar, so far hindi natin na usok na lumalabas mula pa rin sa Taal Volcano, Bombo Elmar. Bombo Gerald, yung pagbuga niya ng usok, ano yan? Hindi naman papunta banda sa lugar nyo, ano? Bombo Gerald, palayo sa inyo dyan, ganun ba? Oo, Bombo Elmar, sa ngayon actually clear. Yung kanina lang yung talagang nagbuga ng abo kaninang alas 7:22 ng umaga at wala na, clear na ngayon, Bombo Elmar. Actually, alam mo, parang naging tourist destination tuloy itong Taal Volcano. May mga nakita tayo kanina dito, Bombo Elmar, nandito rin sa ating lugar kasi masisilayan dito ang Taal Volcano at sinasabi nilang, misto lang fake news. Sabi nila dahil wala naman daw makikitang abo sa ngayon, pero kaninang umaga kasi ay nagbuga. Sa ngayon kasi wala na, Bombo Elmar. So, misto lang normal yung sitwasyon ng bulkan ngayon dahil hindi pa nasusundan ng phreatomagmatic burst at sa mga pero posible na mga maya-maya or bukas ay pwedeng masundan pa ito. Depende na rin yan dito pa rin sa aktibidad ng bulkan na patuloy pa rin minomonitor ng PHIVOLCS, Bombo Elmar. Sa bagay, hindi mo naman mahulaan yan, maging na mga eksperto, ano? Bombo Gerald, bigla na lamang siyang nagbubuga o kaya naman sumasabog. Bombo Gerald, ikaw, nakalipas na mga pagbuga dyan ng usok o ng abo ng bulkan, nung nakalipas na mga taon, yan din ba ang naging mitsa
dati na nagtuloy-tuloy ito, Bombo Gerald, noon? Oo, Bombo Elmar, Enero a 10, Sunday yun. Naalala ko, Bombo Elmar, at hapon yun, 2020, bago mag-pandemic nang pumutok itong Taal Volcano. At yung mga unang naapektuhan talaga dito, yung mga bayan ng Agoncillo at Laurel, kasi sila yung pinaka malapit dito sa ating baba, Bombo Elmar. Yan yung Agoncillo at Laurel, at yan nga yung mga apektado noon ng malakas na babadya ulit na mangyari ito, pero depende nga dito sa aktibidad ng bulkan dahil pati yung mga eksperto Phibals hindi nila masabi kung kailan ulit magkakaroon ng pagsabog. So ang ginagawa ng Phibals, patuloy yung kanilang pag-monitor dito kasi doon binabase rin sa mga aktibidad paglindol na malalakas at mahihina doon pa rin sa crater mismo ng bulkan na Bombo Elmar. Sige, babalikan namin kayo mamaya sa mga updates naman kung sino-sino o anong mga lugar ang naapektuhan sa paglilikas dyan malapit sa Bulkang Taal. Ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Taal, dito pa rin sa Batangas, sa Bombo Gerald Bicules. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Samantala, inilahad naman ng isang opisyal ng Department of Energy ang long-term policy directions para matugunan ang sunod-sunod na linggong pagtaas ng presyo ng petrolyo. Ayon kay Department of Energy Undersecretary Gerardo Erguiza, na ipatupad na ng ahensya ang Energy Management Program ng pamahalaan kung saan kailangan ng mga government offices na makapagtipid ng nasa 10% ng kuryente o katumbas yan ng hanggang 24 megawatts o hanggang 840 million pesos kada taon. Anya sa may existing platform na ito, nakikitang bababa ang demand kapag magtipid sa pagkonsumo ng kuryente upang hindi na anya kailanganin pang maghabol sa supply at mayroon na rin ngayong Energy Conservation and Efficiency Act of 2019. Hinikayat din ni Erguiza ang publiko na maging ang mga opisina na din at gobyerno na magtipid sa kuryente at langis sa gitna ito ng tumataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Samantala naman sa ibang balita, natukoy ang 6 na bayan sa lalawigan ng Quezon bilang election hotspots. Ayon kay Provincial Police Chief Colonel Joel Villanueva, inilagay sa yellow category ang bayan ng Infanta dyan sa Quezon Province at mula na ay dila naman sa paulat na election-related violence. Maalala na sugatan si Mayor Filipina Grace America ng Infanta matapos ang pag-atake ng hindi nakilalang gunman noong nakalipas na Pebrero 27 sa town center. Matapos na dumalo naman sa isang church service, si America ay muling tumatakbo sa ilalim ngayon ng Nationalista Party laban sa 2 kandidato kung saan pinaniniwalaang politically motivated daw ang motibo naman sa pag-atake laban sa mayor. Ang bayan naman ng Mulanay ay mayroon ding kasaysayan ng election-related incidents sa nakalipas na 2 halalan at matinding political rivalry. Ang 4 naman na bayan ng General Nakar, ang General Luna, kasama yung General Lopez at Katanawan ay tinawag din na election hotspots at inilagay sa ilalim ng orange category dahil naman sa nangyaring engkwentro kamakailan sa pagitan ng mga rebelde at pwersa ng gobyerno. Ayon pa rito sa PNP, kanilang ipagpapatupad ang lahat ng safety measures sa kasagsagan lalo na ng election period. Samantala, sa karagdagan pang mga balita, maaaring simula ng pagrolyo ng bakuna para sa ikalawang booster shot sa huling bahagi ng buwan ng Abril o mas maaga sa buwan ng Mayo sa oras na maaprobahan na ng Food and Drug Administration o FDA ang emergency use authorization nito. Ayon kay National Vaccination Operations Center o NVOC Chairperson at Health Undersecretary Myrna Cabutahe, nagpanukala na ang DOH para sa approval ng EUA ng FDA para sa ika-4 na dose at kapag naaprubahan na ay maglalabas sila ng guidelines. Anya, pag-aaralan din ng DOH at ng FDA ang karagdagang benepisyo na maibibigay ng ika-4 na dose. Ayon kay Cabutahe, kinukonsidera ang pagbibigay ng ika-4 na dose para sa mga moderately at severely immunocompromised, gayon din sa mga individual na nasa high risk sa severe illness. Abangan ang detalye pa mamaya. Nakuha tayo ng mga updates dyan pa rin sa Taal Volcano. Sa mga residente na apektado naman ay nililikas bunsod pa rin ang pag-alburuto ng Bulkang Taal. At ginarin mga kabombo kay Star Nation, kuwarentay ng update ito naman sa mga beauty products daw, mga libro at gamot na pangunahing pinipeke at pinipirata sa panahon ng pandemya.
At may mga nakong impormasyon dyan si Bombo Dennis Hamito. Tuloy-tuloy ang ginagawang investigasyon at paghingi ng tulong ng Intellectual Property Office of the Philippines dito sa iba pang mga tanggapan, mga ahensya ng gobyerno para mahabol itong mga namemengket, namimirata ng mga produkto. Sa kasagsagan ng pandemya, alam mo ba, Bombo Elmar, na pangunahing pinipeke mga beauty products, mga gamot, mga damit at gayon din, pati na yung mga libro ay pinipirata at pinipeke na rin nitong mga nakalipas nga na buwan ay lumabas ang mga ganitong kaso. Ngunit hirap ang gobyerno na mahabol ang naturang mga nasa likod ng pagpapakalat ng mga ganitong klase ng peking produkto dahil nga kinakailangan may complainant at kinakailangan din na matukoy kung saang mga lugar at maaktuhan itong mga ginagawa ng ilan sa ating mga kababayan. Yung iba naman, mga banyaga mismo ang nasa likod ng pamimeke at pamimirata. At maliban dun sa pamimeke na yan, smuggled pa ang ilang mga produkto at pinapasok dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng backdoor channel at yan nga yung nagiging daan para maging talamak yung bentahan ng mga ganitong uri ng produkto. Sa rehiyon ng Mindanao ay ilang ulit na nakatuklas ng mga milyon-milyong halaga ng mga peking sigarilyo, gayon din ng iba pa mga produkto galing sa mga karatig nating bansa at siya namang ipinapakalat sa iba't ibang parte ng Pilipinas. At inaasahan na may mga makakasuhan pa sa mga susunod na araw, pero ang pinakang sensitibo at maging si Pangulong Rodrigo Duterte ay nakatuon ang atensyon dun sa mga namemeke ng gamot sapagkat ito ay maaari umanong magdulot ng malaking panganib sa kalusugan sa oras na ito ay maibenta sa publiko at pagmukhang lehitimo at hindi naman makakagamot, bagkus ay makakadagdag pa sa karamdaman ng mga kababayan natin, mga pasyente na dumaraan sa matinding sakit at gagamit ng mga peking produkto na naibebenta sa tinatawag na black market. At gayon din, nang kumalat itong ganitong sistema sa internet, mas dumami ang nagiging biktima sa mga nakalipas na buwan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba nating mga balita, pinayagan na ng Department of Education o DepEd ang pagsasagawa ng physical graduation rites sa mga paralang nasa low-risk areas. Ayon kay Education Secretary Leonor Magtolis Briones, dahil sa patuloy na pagbaba ng COVID-19 cases at pagluluwag ng mga restriksyon, ay pinapayagan na ang pagsasagawa ng face-to-face at virtual graduation depende sa alert level status ng isang rehiyon. Sa ngayon, pinapayagan ang pagsasagawa ng physical graduation sa mga eskwelahan nasa alert level 1 at alert level 2. Subalit, kailangan munang humingi ng konsultasyon sa mga local government units, sa mga paaralan at community learning centers ng may striktong compliance sa mga protocol na itinakda ng IETF. Samantala, sa mga paaralang nasa alert level 3, 4 at 5 naman ay tanging virtual graduation rites pa lamang ang pinapayagan. Nakatakdang magsagawa rin ng graduation rites ang mga eskwelahan sa buong bansa mula June 27 hanggang July 2 ng taong kasalukuyan, kasunod ng pagkatapos ng school year para naman sa taong 2021-2022 sa darating na June 24. Balikan natin yung lugar ng Batangas. Sa mga apektado po ng pag-aalburuto na naman ng Bulkang Taal, meron na pong inililikas. At may nakuha ang impormasyon dyan si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, sa mga sandaling ito, bagamat gaya ng report kanina ni Bombo Gerald na humupa yung pag-alburuto ng Bulkang Taal at hindi na muna nagpapalabas ng mga usok o yung pyroclastic materials, ay ito ngayon nagpapatuloy yung mga order na ng PHIVOLCS at ilan pang mga ahensya ng pamahalaan ng evacuation o pagpapalikas na sa mga residente na narito malapit sa tinatawag o nasa loob ng 8-kilometer permanent danger zone. Kabilang nga rito, Bombo Elmar, para sa kabatiran ng ating mga tagapakinig, yung mga nasa ilalim ng lugar na dapat nang ilikas ay yung mismong Taal Volcano Island at ganoon din yung mga villages o barangay, tinatawag na mga high-risk villages ng Bilibinwang at Banyaga, Agoncillo at Boso-Boso, Golod at Eastern Bugaan, East Laurel,
Batangas Province at kinakailangan ng magsagawa ng evacuation dahil sa posibleng peligro ng pyroclastic density currents at yung tinatawag na volcanic tsunami kung magkaroon pa within the day ng mga mas malakas na eruption o pagsabog Bombo Elmar at pinapalalahanan ng PHIVOLCS at ng ating NDRMC na dapat wala na tao o palisin yung mga mamayan, yung mga narito sa loob ng tinatawag na permanent danger zone. Partikular, ito yung binabantay natin ngayon dito sa bayan ng Agoncillo at ng Laurel, Batangas, Bombo Elmar. At kanina sa ating pagdaan sa mga iba't ibang mga bahagi ng Batangas ay makikita na yung mga pagsisikip ng daloy ng trapiko dahil marami sa ating mga kabayan, lalo na yung mga kumbaga deja vu dahil 2 years noong January 2020 ay nagkaroon nga ng malakas na pagsabog. So nababahala sila na maulit, matrap, maipit na naman sila sa pagbuga ng abo at sila na naman ay maapektuhan yung kanilang kabuhayan at kaligtasan. Bombo Elmar. Bombo Raymond, sa ngayon ba nakikitaan ng pagpapanik yung mga tao dyan? Kamusta yung sitwasyon, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay hindi pa naman yung panic. Kumbaga, naghahanda na ating mga kabayan, lalo na yung sa bahagi ng Taal Volcano Island. Talagang dapat walang tao doon. At ganoon din yung bayan ng Agoncillo. Ito yung kinubra natin noon. Saka yung Laurel at makalapit pa ng mga bayan. So, naghahanda at within the day ay talagang ililikas na sila dahil matapos ilagay nga sa alert level 3 ang sitwasyon sa Taal Volcano, Bombo Ever. So mamaya ay talagang ikotin natin itong buong mga paligid ng Taal, partikular yung sa bayan ng Laurel at sa Agoncillo, Bombo Ever. Okay, Bombo Raymond, bagamat sinasabi nga kanina ni Bombo Gerald na medyo kalmado pa ngayon yung bulkang Taal, syempre maganda rin itong ginagawa ng mga government na preemptive evacuation ng kanilang mga residente, especially yung mga malalapit sa bulkan. Sa ngayon ba, meron na rin inilabas na order mula mismo sa provincial government dyan ng Batangas, Bombo Raymond? Well, automatic na yan, Bombo Ever, na kapag inilagay sa alert level 3, regardless kung may order sa provincial government, automatic na yan yung mga local government units na affected na nasa loob ng 8-kilometer permanent danger zone ay dapat ilikas na at wala na dapat doon, Bombo Ever. Unless na ibaba ito ng PHIVOLCS sa alert level 2, so yun na lamang. Pero for now ay alert level 3, so kailangan ng i-evacuate, ilikas yung lahat ng mga nasa loob, particular yung mga bayan nga ng Agoncillo, Laurel at yung mismo sa Taal Volcano Island o yung TVI, Bombo Ever. Bombo Raymond, sa aking parte naman, sana hindi naman lumala pa ulit yan kasi nasa kalagitnaan pa tayo, Bombo Raymond, nitong pandemya. Although ang sinasabi naman ng mga lokal na pamahalaan dyan, parang sanay na rin sila, Bombo Raymond, na parang patintero, balik dyan, balik doon, kung mayroong pag-alboruto ang Bulkang Taal, Bombo Raymond, how's that? That's right, Bombo Elmar. Kumbaga, parang na-acclimatize na rin sila. Yung katawan, yung sistema ng kanilang kabuhayan. Adjusted na sa movement o paggalaw ng Taal Volcano. Pero, ang tao lamang din, yung bumabangon pa lamang ng mga negosyante, lalo yung mga maliit na negosyante rito, Bombo Elmar, na pinalugmok noon 2 years ago ng Taal eruption, tapos sinundan ng pandemic within 2 years din sa loob ng 2 taon. Ngayon, ito na naman. Kumbaga parang yun ang masaklap, Bombo Elmar, na unti-unti pa lamang silang bumabangon yung ating mga kabayan. Hari nawa ay hindi nga mauwi doon sa talagang full-blown na eruption na naman o pagsabog ng Bulkang Taal, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Raymond. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Okay, live mula sa lalawigan ng Batangas, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Dagan pang balita, mataas naman na init factor na nararanasan sa Pangasinan. Nasa transitioning stage pa lamang ayon yan sa Pag-asa. May detalye pa ang Bombo Radio Dagupan. Nasa transitioning stage pa lamang ang mataas na init factor na nararanasan ngayon sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Engineer Jose Estrada Jr. ng Pag-asa Dagupan,
Ang buwan ng Marso ay may tuturing pa lamang na buwan kung saan tila buwebelo pa lamang ang mainit na temperatura at aasahan pa na sa buwan ng Abril at Mayo ang mas mataas ang maitatalang heat index. Lalo pat ang mga buwan na ito, madalas na itatala ang mas mainit na temperatura. Kaya't muling ipinaalala ni Estrada na mag-ingat ang publiko sa mga panahong ito. Kahapon, umabot ng 49.77 degrees Celsius o itinuturing na danger category ang naitalang heat index sa Pangasinan bandang alas 2 ng hapon. Nasa 35 degrees Celsius naman ang naitalang maximum temperature at 69% humidity. Paliwanag ni Estrada, ito ay dulot ng air temperature mula sa dagat, sinag ng araw at ang effraction ng hangin. Una na yung tinatawag natin ng transition. Ibig sabihin na first month na tayo na makakaranas na malinsangan o mataas na temperatura dito sa Pangasinan. So normally ang pinakamataas naman natin na nasusukat sa buwan na ito ay yung sa susunod na buwan ng Abril at saka Mayo. Yan po yung pinaka-peak o pinakamataas na temperatura na na-observe na nakarang taon, mga nakarang taon na nasusukat natin dito sa Pangasinan. Live mula rito sa Dagupan City para sa Bombo Network News. Bombo Justin Fantanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo. Bombo! Tunguhin natin ang Central Visayas. Kilo-kilong shabu naman ang nakumpiskado ng mga otoridad. Nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Cebu. Higit sa 5 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 35 million pesos ang nasabat ng mga operatiba ng City Drug Enforcement Unit ng Cebu City Police Office, CCPO, Sabado ng madaling araw sa Barangay Pahina Sentral. 2 individual rin ang inaresto ng pulisya sa nasabing operasyon na di umano'y magpinsan. Kinilala ang mga suspect na silang Shell J. Centino Coino alias Tol J, 24 na taong gulang, walang trabaho, residente ng Calderon Street, Barangay Ermita, at pinsan nitong si Dennis Centino alias Dennis, 27 taong gulang na residente ng Pig Vendor, Barangay Ermita, Cebu City. Naaresto ang dalawa sa isinagawang buy-bust operation sa Panganiban, Balagta Street, Barangay Pahina Central, Cebu City. Nakuha rin mula sa suspect ang 50,000 pesos na buy-bust money. Aabot sa 5 kilo at 125 na gramos ng shabu ang nasabat ng otoridad na aabot sa halagang 34.8 million pesos base na sa street drug price nito. Mahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 ang 2 magpinsan na kasalukuyang nakakulong sa Cebu City Police Office. Yan ang ating latest na balita mula rito sa Bombo Radyo Cebu. Ako po si Bombo Jane Rivicoy, nag-uulat para sa Bombo Network News. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Nawinorong Radio Station sa lungsod at probinsya ng Cebu, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagpalakas umano sa loob ng mamamayan ng Ukraine ang pagbisita ni US President Joe Biden sa kalapit na bansa na Poland. Sa panayam ng Bombo Radio kay Alexander Mokin mula sa kabisera ng Kiev sa Ukraine, sinabi nito na labis ang kanilang pagpapasalamat dahil sa pagpapakita ng maraming bansa at ng mga world leaders, lalo na ang mga miyembro ng North Atlantic Treaty Organization o NATO, nakaisa sila sa pagdepensa sa Ukraine. Narito pa ang bahagi ng payag ng Bombo Radio kay Alexander Mokin mula sa kabisera ng Kiev. Of course, we do monitor this situation. We do appreciate all the weaponry, all the defense systems, all the humanitarian and financial support that our allies and partners and just regular people are supporting us with. And of course, we are not gonna surrender. We are not gonna give up our country. We're not gonna give up our freedom. So it's either we win or we die. It is as simple as that. So of course, when you hear that more and more people, more and more countries are helping us in many, many, many ways, it encourages us to fight even harder and to believe in our victory even stronger. So of course, that's great news for us. And we do appreciate that so many people
all around the world, they have the same values as us, and they understand that this is the fight for freedom not only in Ukraine, but fight for freedom and democracy all over the world. Yan po ang mismong eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Alexander Mukin na mula pa sa kabisera ng Kiev sa Ukraine. Samantala pa, inihayag naman ng Russia na itutuon na nito ang pagsalakay sa Ukraine o sa may Eastern Ukraine sa pagpapalaya sa may silangan na nagpapahiwatig ng posibleng pagbabago sa diskarte nito. Ayon kay Sergei Rodskoy, ang general ng Russian Army, na ang first stage ng kanilang operasyon sa digmaan ay nakumpleto na at nagbawas na rin ito ng mga combat capacity sa Ukraine upang makapag-focus sa paggamit o pagkamit ng kanilang pangunahing layunin. Ito ay ang pagpapalaya ng Donbas region. Lumitaw kasi na ang layunin ng pagsalakay ng Russia ay mabilis na makuha ang mga pangunahing lungsod at ibagsak ang gobyerno ng Ukraine. Ngunit ito ay napigilan dahil nga sa malakas na depensa ng Ukrainian. Pagbubunyag pa ng opisyal na ang militar ng Russia ay binomba at sinusubukang palibutan ang mga pangunahing lungsod ng Ukraine tulad na lamang ng kabisera ng Kiev na inilalarawan ni Jen Rodskoy bilang isang pagtatangka upang itali ang mga pwersa ng Ukraine sa iba't ibang lugar sa bansa habang ang Russia naman ay nakatutok sa silangan. Samantala, inanunsyo din ng Russia Defense Ministry na nasa 1,351 na ng kanilang servicemen o sundalo ang napatay at nasa 3,825 naman ang sugatan na sa Ukraine. Sa mga karagdagan pang balita sa ibaong dagat, naglunsad ang Ukrainian forces ng counter-offensive sa Kherson, ang natatanging malaking kabisera ng Ukraine na nakubkob ng Russian troops. Ayon sa opisyal ng Pentagon, muling susubukan ng Ukrainians na mabawi ang Kherson na ngayon ay isa ng contested territory. Anya, hindi masasabi kung sino ang may kontrol sa Kherson, ngunit ang punto anya ay hindi na gaanong kalakas ang kontrol dito ng Russia tulad ng dati. Kapag nakaya umanong mabawi ng pwersa ng Ukrainian ang strategic city na ito sa may bunganga ng Dnieper, ang tropa ng Russia sa Mykolaiv ay maiipit ng Ukrainian forces na nakabantay sa may Mykolaiv at ng mga nasa Kherson. Magiging pahirapan din para sa Russian invaders na gumawa ng anumang hakbang sa may Odessa na pangunahing seaport naman na kontrolado pa rin ng Ukraine. Ayon pa sa Pentagon, mayroon ding nangyayaring matinding labanan sa hilagang kanluran ng kabisera ng Kiev ngayon, kung saan ang mga Ukrainians ay nagsisikap na itaboy ang mga Russians mula sa Bucha at sa may Irpin. Samantala, ayon pa sa senior official, nagpapakilos na rin anya sila ng pwersa ng Russia mula sa mga separatistang teritoryo ng Georgia upang i-deploy sa Ukraine. Samantala naman sa bansang Italia, ibaban na ang Russian gas at may nakuha ang impormasyon dito ang Bombo Radio Iloilo. Malapit na makumpleto ng bansang Italia ang pinakaunang wind farm na nasa gitna ng dagat. Ang Peliolico Wind Turbine Park ay tinayos sa puerto ng Taranto, isang lungsod sa timog na bahagi ng Italia. Ayon kay Bombo International Correspondent Stephen Mark Espinosa, kapag natapos na, ang planta ay may kakayahang mag-produce na mahigit sa 58,000 megawatts per hour na katumbas ng annual energy needs ng nasa 60,000 katao. Sinabi ni Espinosa na maliban sa nasabing Peliolico Wind Turbine Park, 6 na iba pang wind farms ay itatayo mula sa Sardinia papunta sa Basilicata. Napag-alaman ang nasabing hakbang ng gobyerno ng Italia ay may layunin na hindi na ito umangkat ng Russian gas bilang source ng enerhiya. Umaangkat ang Italia ng 95% ng gas na ginagamit nito kung saan 45% ay nagmumula sa Russia. Nangako ang Italian government na ititigil na ang paggamit ng Russian gas pagdating ng 2025. Bunsod na rin ng pag-atake ng Russia sa Ukraine. The main reason is just to basically magpakalayo na sa Russia ng mga gas supplies along as well with other European countries, no? And then United Kingdom and United States. They are really heavily dependent, and it's actually in fact like number one na supplier nila mga gas supplies. So hindi magiging madali na basta-basta nilang i-cut off ang Russia. Si Bombo International Correspondent Stephen Mark Espinosa. Mula dito sa San Lorenzo Wind Farm sa lalawigan ng Guimaras, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo!
Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live nationwide worldwide mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Kapatay niyo mga kailangan news sa atos ng Bombo Network News na madalag ko, labas ka mga pakunang mabalita national pagkamente pinaka-latest kayo na ang sitwasyon, senaryo dito sa Taal Volcano. Matapos yung nagpatagayon na siyang priyato magmatic activity, no? Kainaiyasang agama kabinan, no? Pagbalik siya para tuntunan, tutukan naman, pinanaton ka mga kiliraman ng mga balita lokal, ang update sining tabo nga duwa ka masunod-sunod enkwentro masunod sa mamayan ng kapong sa taliktan nga adlaw. Of course, ang pinakaulay investigasyon sa kapulisan, sining pagtiro patay sa isa ka call center agent. Kaginiman ang pakikaroon sa PPCRB, no? Ang Attorney Social Action Center sa Diocese of Bacolod, no? Sabayan sining pagtukod sa ng task force, no? Against vote buying. No? Galing do kalawig na eleksyon, pila nagka-henerasyon, pila nagka-administrasyon. Luway gid, si may na-convict sa kaso yung vote buying. Natanan na, kaya pinapagid ka matalakay natin panabalikan, makabinan, makaligid lamang pila ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Paradyo Bombo! Orasan nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 48 minutos nakaligid sa tak na alas 12 sa nga hapon. Balik na Andrea, pag panglagad siya pratutunan bumbuanay sa this time ng mga balita lokal aton kapatamo dahil kayon sining mga tinion. No? Una-untang report ni Bumbo Carla Medifensor, ining update, no? Pinaka-latest ining duwa naman kasunod-sunod nga mga encounter na nagluntad sunod sa mamaylan kahapon kag sing tanilikdan nga adlaw mga kabinan. No? Si Atty. Shirley Kina report may mga nagkala-recover nga mga gamit sa ginapatihan ng mga membro sa New People's Army. Anong pinaka-latest na adring nga paayong sa aton sa Philippine Army, kag of course yung pag-monitor man sa aton nga AFP sa mga kandidato. May mga kandidato yan Andres Negros nga nagapakig-sugilanon, nagapakig-angot ya sa grupo sa NPA. Aring kaundan sini ang pagpakig-angot ni Bumbo Carla Medifensor sa commander sang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army nga si Lieutenant kon Brigadier General Inocencio Pasaporte mga kabinan. Sa pekalinya Bombo Carla, mayong hapon Kevin. Yes, Bombo Dennis. So, mayara sa nga na-monitoran o na-monitor sa mga katapos ng 303rd Infantry Brigade Bombo Dennis na mayara sa mga kandidato nga nag-sinakol na mayara hindi sila kag-sinakol sa katapos ng NPA Bombo Dennis sa subong ang ginahimo sa 303rd Infantry Brigade so kay Brigadier General Inocencio Pasaporte Bombo Dennis kinag-verify ini nila, kina-check yan ang area Bombo Dennis para tisong pamatusan ini mga na-monitor kag mga reported Bombo Dennis nga mayara sang kandidato nga nagasapol sa NPA Bombo Dennis Busudi gani dapat hindi gid ini no amo gid ini ang gina-remind sa mga kandidato nga hindi mag-istorya sa mga mga NPA Bombo Dennis hindi makig-angot sa katapos sa
NPA Bombo Dennis. So ini nagagwa man no, nga mayara sang extortion gagakatabo gid Bombo Dennis. So ini gakatabo ni sa mga areas nga mayara sang presensya sang NPA. So gina-verify, gina-checker sa katapos ang 303rd Infantry Brigade ini nga reported Bombo Dennis kung mapamatud-an nga ang isa ka kandidato pakig-angot sa NPA Bombo Dennis. May-ari ini siya nga pag-aatubangon nga kaso Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian nato ng pahayag gikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. May mga reports pero hindi pa namin ma-substantiate. Ano pa naman i-validate, pero siyempre magudlay man nga isiling namon, but amo na ngita pa kami mga ebidensya, pero may mga report kami nga nabaton nga amo na nagpangayuan sila sa mga support sa NPA, so inform mo ba mo gyapon na amo ganun na siling to before ni prosecutor nga dapat hindi magsuporta sa terrorist group. Tanaw naman extortion in the way nga siyempre in mga feelers man ng NPA wala natin subong budlay ang group nila, so mangita agad sila sa support nila, so may mga feelers na sila sa mga nagapadulagan. Iba hindi man tanan sa certain area, so kami i-validate naman ang report nga mo sini kung maghatag sila, and they will be looking for evidences. So sir, sa inyo pagladto, sir, mga pila ini kabigo ng mga candidates ni sir? Hindi gid man ni damo, hindi gid man damo ni certain areas man po din prevalent ang armado. More or less dira man lang in other areas nga wala na. So hindi man ni magano ang terrorism pa, hindi man mangayo sa ila. So kung diin lang areas nga medyo may ara may persa sila gamay, pero siling ugani hindi na ang persa nila gamay na lang diri sa Negros. On our part sa security sector, especially sa Philippine Army, sige ang among security operations para matawhay kag nahiluway kag parang sa tanan maning mga kandidato. Yes, oo. Yes, sir. So sir, kung mapamatud-an, ano ining ila sining nga mapangatuba nga kaso, sir? At ikasuhan sila sa based sa Anti-Terror Act, kasuhan sila sa ating gobyerno, ang mamuno gid ni atong regional prosecutor diri sa Region 6. Ang ako mensahe nga mo gani suliton ko lang, hindi sila maghatag sang suporta. Same gyapon nga pag nabala namon later on siling ko maghatag suporta. Pagkatailan gid sila sang kaso. So at least as much as possible hindi ka maghatag in the first place ang inyo security sector diri sa Isla Canegros is a kontroladong situation. Umbong lakit ito, base ito, iba nga mga kandidato, tabla, nadlok man, nga pasayang siya, magkampanya, especially sa mga hinterlands na ton, o sa mga kabukiran, mga kabaranggayan, nga magkampanya, para proteksyonan sila, muna ginapadalaan sila sa sulat, campaign fee, sabi nga, pwede ka kampanya, basta bayad ka mo, wais may matabo sa inyo, Bumbo Carla. Pero hindi kina-check yargid sa katapos sa Army Bombo Dennis para at least ang safety sang kandidato. At the same time, safety man sang mga pumuluyo Bombo Dennis. Tiyak to na, okay na, tiara man ato nga PNP, mato siling armed forces nga mag-secure sa ato siling nga mga kandidato especially kung may nara sa mga threat from the New People's Army, Bumbo Carla. Yes, sakto gina Bombo Dennis. So kabay pa ay hindi nga mga namonitoran na kabay pa nga hindi na sila magpadayon Bombo Dennis. Kaya ini sa sigurado may pag-atubangon gini sila nga kaso Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So dili naman kita update ini sa nagaluntad nga encounter Bombo Dennis ito sa area kanima Mailan. So sa pagpangusisa naton sa pagkikamot naton sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte at sinigali Bombo Dennis sa kabo ining encounter sa may Sitio Lonoy, Barangay Carabalan. May nagluntad na nga encounter sa may area sa Sitio Liko, Barangay Carabalan, Mailan na City Negros Occidental Bombo Dennis. Kag diri na nakuha ining nga mga firearms o kung nag-ilas ining nga mga armas Bombo Dennis kag
100 kilos no sang bugas sa Bombo Dani. So vicinity area ini sang 94th Infantry Battalion Bombo Dani samtang nagkakandak ini sila sang combat operation. At the same time may mga information ini sila na nabaton sa nagikan sa Pumuluyo mamayara sa presensya sang NPA Bombo Dani sa posibilidad ang munigurong ila sining pagagamito no sa ila sining anibersaryo sa March 29 Bombo Dani. So sa gyapon gabantay gid ang katapos sang army sa mga areas nga mayara sa presensya sang NPA, especially nga paabot ang ila sining anibersaryo sa March 29, 2022 Bombo Dani. So ang unang encounter sa may sitio Maliko-Liko mga 10 AM ini nagluntad kagahapon Bombo Dani kag ang isa sunod nga encounter nagluntad sa may sitio Lunoy, Barangay Carabalan ng sa gihapon mga alas 12 ini sa Ugto Bombo Dani sa vicinity area sa 94th Infantry Battalion Bombo Dani. So gina-verify pa gani Bombo Dani kay may ara pa sang mga nakuha nga illegal drugs. So ini gina-verify pa kung illegal drugs man gid ang nakuha Bombo Dani kaya diri na gid sa mahambal no nga ang mga NPA diri sa Negros Occidental nagagamit man sang illegal na droga Bombo Dani. So Bombo Dani pamatian nato na pakayag kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Tama kahapon, mga duwa ka enkwentro ninyo, mga alas 10:30 kahapon. Ang unang ka enkwentro, tropa sa 94th Infantry Battalion, kaga NPA dito sa may sitio Maliko-Liko, no? Sa Carabalan. So ang encounter nila more or less mga 30 minutes. So ang resulta wala man sing may naigo sa aton nga tropa, kag more or less may ang estimate sang natin may mga undetermined na mga wounded din may mga dugo sa area, no? So ang nakuha sa aton tropa dito isa ka generator, mga gamit pang IED, no? Mga wire para sa IED, rifle grenade, tapos mga magazines, no, for M14, tapos may mga bala man nga M14 kag M16. Kag duha ka sako mo mga 2 sacks of rice, tapos mga pagero. So natanaw namon more or less base diri ning ilang siling mag-anniversary sila sa celebration. So more or less base diri vicinity diri sa area ang hiwaton, no. So mga siling ko na ang army diri sa Negros inline diri continuous ang security patrol para mo ni na ma-preempt ang mga consolidation kag for security man sang aton nga mga politicians nga mag-campaign sa area. Same gyapon ang vicinity, no, sa area pero may distansya more or less mga 500 meters, mga around 1200 man sa hapon. Alas 12, no, mga pasado alas 12. So mo gyapon may nakuha gyapon ang atong tropa dito nga kwan, mga blasting cap, mga personal na gamit, mga documents, and ang nasiling ko gani, no, daw ginadudahan namon daw may shabu dito nga nakuha, may mga pa-repair niya sa droga. So napanako no, i-identify ko ni sa PNP kung amo ginagamit for sang drug paraphernalia. So i-update lang namon kamo, no, kung mapadala tong picture ihatag lang namon, pakita namon nga ang NPA yung nagagamit niya kadroga ni diri sa Negros. Kapitanay man na sitio Lunoy kag idi sitio Maliko-Liko ka sa may Carabalan. Okay. So sir, sir, nagka-combat operation ini ang katapos sa 94th Infantry Battalion? So ang aton may mga deployment kita kasi speech, so tanaw namon ni sila mag-extortion gyapon in relation sa ilang anniversary. So amo gadi na siling ko nga continuous ang aton security patrol para natin amo man ginahatag ng informasyon sa mga pumuloy dito nga ang ila presensya kag sila man ginapangayuan man ito ginapersa pangayuan sa mo na aton tropa nagkanda ka security operations area. Ko hindi na timingan kundi sa informasyon man sa pumuloy ang ara sila. Okay, so far sir wala pilason sa katapos? Wala pilason sa part naton, and sa NPA ginatrack pa naton may mga blood stains area. So just like previously, no, so na-confirm natin to nga may napilason sa armado tungkol nga ginsilingan sa mga pumuluyo dito sa may barangay Bunga Vista na cover sa mga atong tropa dito, no, mga bayo nga duguan, solar panel, and other documents and personal gamit sa NPA nga dali nila bayaan nga dahil nagabot ang atong nga tropa.
Pagbadaniste mo no, ang kayagikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte regarding sa nagaluntad ng encounter sa area sa Barangay Carabalan, Abang Daniste. Sige. Pagbadaniste sa bilang report, nagikan sa Patrol, hindi si Bumbo Carla Vida para sa Pagusang Radyo ng Pilipinas. That's overall number 1 sa Bacolod, sa Radyo. Bumbo! Salamat po mo Carla, may defensor ang pag-update natin sa duwa ka masunod-sunod nga enkwentro, no? Dito sa may syudad sa Himamayla na kapon, no? So, why siya napilasan sa bayan sa militar, nasa bayan sa mga membro sa NPA, gina-verify pa na may mga bloodstains area. Kasi may mga na-recover, nga mga kagamitan, bala, armas, no? Generator set, bugas, mga subversive documents, nga na-recover sa militar, no? Sa area kung sidiin palalagyo ang mga ginapatayan membro sa New People's Army. Ang ating sila sa militar pakandak sa mga extortion activity na partikumente sa pila iya ka mga kandidato na sa ila sila pagkampanya sa mga hinterlands areas na ton sa mga kabukiran. Of course, sa pila na ton ka mga barangay officials man ang posible ginakaaning la iya sa ila siling mga logistic support man sa ila yung padayon nga pakig-away sa ila siling kausa. Hindi pa na malubos-lubos ng madula. May mga pwersa pa na sila diri sa atong probinsya especialmente sa southern part sa Negros Occidental nga tinabalaan naman previously ang mga insidente sa mga pag-inkwento dito nagkatabuin perme southern part sa may sudad si Mamayla, pila da ka man insidente ang naglaluntad sa ligad to sa Isabela. May duwa to ka mga suspect ng mga ginapatihan membro sa Sparrow unit sa inpengan ng Klamatay. Sa enkwentro man sa militar, may nadakpan ni isa, may na-wounded ni isa, may soldado nga napilasan. Sa ila siniyang padayon nga pag saturate sa aton sining mga katapos ang Philippine Army sa aton mga kabukiran diri iya sa isla sang Negros mga kabanan. Hindi mo naman ginatukan sa buong sa mga militarya mo ining mga extortion activity nila, especialmente sa mga kandidato. Daw kakuan na tawag campaign fee nga ginhimo sa NPA sa militar nga ginakuan nila sukot ang mga kandidato sa tinion sa pagkampanya na sa mga kabukiran, mga upper barangays nga sa din miara sila dira sang presensya mga kabinan. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, la 1:04 na sa hapon. This time sila report si Bombo Anto Bogdos ti angot na gyapon sa eleksyon mga kabinan. Ang atong sininga PPCRB especially atong diri nga diocese sa Bacolod sa atong Social Action Center nagkalipay sining man sa aton nga matag palamati nagliga nato sining Comelec nagtukod sa task force against vote buying aton nga gobyerno ti subo nagambal man nga hindi gin mag-engage sa vote buying. Sining nagilapit yung eleksyon. Local and national election. Mga kaibinan. Di sa PPCRB, nga may na balita at least mapunggan. Kag mamadinilag-on na ito siniaway batok sa vote buying. Galing kay silingko, pila na generasyon, pila na ka-eleksyon, pila na ka-administrasyon na nagligad, wala man sa may na-convict nga nagapamakal boto kag nagabakal sang boto. Kasi tabla nagabakal boto kag nagabaligya sang iya boto. May arak mo na balaan nga na-convict. Wala man Di mo niguro kat eleksyon ang problema mo yapon balik-balik lang yapon. Kiti wala man sa may na-convict mo. Diba? May mga nagalapas ang election rule. May nag-bailar sa Omnibus Election Code. Tagsa kapag abot sa pinili ay. Pero tapos ng eleksyon, kapungkuan man bagong administrasyon, pungkuan man bagong opisyal, wala man sa may nagkakasuhan.
Wala man sa may nag-convict. Nga man nag-bakal, kag nagapabakal sa iya sining nga buto. May nabalaan ka mo dabi, siguro nyo ta. Kung may aragin man, sino na siya, na-convict siya sa kaso nga vote buying. Di ba? O, di ba sang duman sang 2019 nga eleksyon, ang banwa sa Moises Medina isa sa hotly contested area. Ngayon padalom gani sa kwan, ngayon padalom gani sa community control. Sang adlaw sang a day before sa eleksyon may nadakpan to, di ba? Sa checkpoint nadakpan to sa stress call nga may dala to nga kwarta kag mga sample balot gikan sa piyak nga partido. Kung madumay pa ng balita, di nakasuhan to. Bila no, eleksyon man subong, 3 years after na. Wala man trabalaan to nga na-convict to siya. Anong kaso na to? Anong natabo na subong? Tapos hindi ko pa balik-balik ni Yapon ng problema naton sa tagsa kapag abot sa eleksyon. Pero mas maayon na lang kung may mga tikang kita na ginahimo, sang sa wala, kita sang aksyon. Mas maayon na lang kung may arasing na tukod nga task force against vote buying. No, kahit isang kampanya na to wala sa vote buying mapabaskog ta. Kag mapakontay, matagaan ta sa nga bisong pumuluyo. Kag basi kon mahlukan man sila. Nyari may mga kwan na task force mo natin, kati halong ta. Basi madakpan ta. Pagaling kati siyempre hindi ta man na madinaya. Ngati daw nangin kwanta na naya kinandan nangin practice na sa Pilipino katagsa pag abot sa eleksyon hindi kini madula abot ti consider tang abang bakal sa boto gaan ka na sang politiko listangalan mo election buwas sumong gabi are ninyo partiyo are ninyo sining bayad are ninyo sining 300 200 150 butuhoy lang sa munay. Diba? Normal na daw nagawi na blas ni Pilipino. Mga kaibigan. So si Buwan Burgos, may pakigangot sa kay Father Chris Gonzales sa atong Social Action Center sa Diocese of Bacolod, angot sining pagtukod sang task force against vote buying. Bantayan ta ni kung ano ka-efektibo ining task force sining eleksyon mga kabinan. Sa pagkakanya report ni Bombo Andrew Burgos. Bombo Andrew, mayong hapon, kamin. Bombo Dennis, isa ini sa pinakaman nga bulig. Kung masiling nasabi nga isa sa mga makabig nga epektibo nga pamahagi, paano ni matapna Bombo Dennis ang isa sa naku nga problema, no? Every time magabot ang adlaw sa eleksyon, kung na mo ni pagbakal sa mga boto na para no Bombo Dennis sining election. So, subong ginatanaw ni Sangga the Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kung CPCRV po mo din sa Bacolod. Pagi mismo sa kay Father Chris Gonzales. Amo ni ang priest director sa PPCRV po mo din kan mismo ang director ng Social Action Center. So, ang ginakabig din nila po mo din sa pagpakal ng boto sa mga botante. Hindi ni pong Budenis dapat itolerate, no? Kung na pasilin nato sa hindi sa may pinakadako, hindi ka problema. Kung na concerns ang sosyedad, pong Budenis, siyempre, kabalo kita kung ano ang isa ka-vote buying, kung ano ang ginasilik pala pong Budenis sa pagbakal, no? Sa boto. Kaya siyempre, ang pagboto pong Budenis, kinakumparar. Isang kaparian, especially ni Father Chris pong Budenis, isa ba lang kapag pangabuyo, no? O kung pagpakig-angon sa makaako, so, kinakonsider na Bombo Dennis ng kabalaan na butang. Kung ano din ang balaan kang precious din ang buto Bombo Dennis. No, kaya siyempre ang sitwasyon subong ginapangita sa kadamaan kung sino ning makatag sa tampay ng serbisyo kag matudsuod nung pagbulig mismo sa mga pumuluyo. So, tara kinatanaw mismo ni Father Chris kung ini nga task force nga patukod mismo sa Commission on Elections. O kung ang task force, Bombo Dennis, nga magatapna sa nasilini nga pagbakal sa boto. Kaya ang dakodra nga pamangkot, Bombo Dennis, kung mangin epektibo, no? Kag magapadayon bala, ang nasilini nga grupo. O kung pagtukuron nga bulig sa nasilini nga kung siling sa Comelec, Bombo Dennis. So ginatanaw man sa kaparian,
nga pagbakal sa boto bumudenis abigno gina no. Hindi na siya pwede bumudenis nga pasugtan lang gid. Hindi na siya pwede nga every time na magabot ang eleksyon. Amo na lang gina-permi bumudenis ang isa sa mga problema sang kadaysa diri sa ato way pa man so far sa pila na ka mga eleksyon nga naglabay. So mismo sa kay Father Cristo ang pagbakal sa boto is very normal na lang gid. No kay isa pa bumudenis way pag sila may na kita na witness gid kung sino gid man ang ginasiling nga nagabakal sa mga botos, mga botante bumudenis. Sakto na bumbandro no ti kado kabudlay bla may kabudlayan abot sa diin din nga porsyon nga do hindi ta ka-prosecute may mga nagkaladakpan siyempre ka bumbandro balo ma mga nagligad 2019 election may mga nagkaladakpan no nakawaan sa sample balot may kwarta sa sulod no tinabalaan mga sino na nga mga kandidato puti daw ang problema daw kabudlay mag-prosecute anong sistema ang until now ini man nagladakpan daw way man mapang sentensya siguro here comes another election matapos ng terms ang nagligad in 2019 sunod magitas na election puti daw dula gid lang kita may nabaton nga report nga may na-prosecute ang nagakladakpan ti pamangkot ti bumbandro sinong dakpon? Correct. Ang politiko nga nagapamakal sang boto, dakpon. Ang nagapabakal o nagabligya sing iya boto, dakpon. Ang nagahimo sini, kati ining politiko bumandro, hindi man direktay nga sila ginima nga mga mot mo. May mga tao man sinabi nga amo ni nagapang hatag kwartada. Hindi man direkta sila mga mot. Di ko madakpan ang nagapanghatag, madakpan ang nagbaton, ang pamangkot na ang politiko kung nagsugo, dakpon man, bumandro? Mo na nagdako nga pamangkot po Budenis. Kung sino gid man ang utok ng sinibing nga mga makonsider man pinato no nga pagbakalis ng mga boto. So dapat mo Budenis itiron ba lang investigasyon. Kaya hindi man tatod makapato-pato sino gid man ang ulo sa sinibing o kung nakapintar sa sining nga mga bakal sa mga boto sa botante. So dapat ang sa mga natungdan nga ahensya sa gobyerno, sila na po din sa magatanaw kag magatutok man kung sino gid man yung dapat tagaan sa nagkakaigong eleksyon, no? Kung nagkakaigo sabi nga mga nga mga butang nga dapat o brown para matapnang amo nga mga illegal nga mga butang no pagbakal sa boto. Siyempre po din na state na niya sa layi, no? Ang pagbakal sa boto is a big no ginapong po din kag ginabawalan kinaya sa COMELEC. Siyempre po Budenis, ang kadaysa sa atin may kinamataro kag may freedom kaya po Budenis nga magpili no sa aton nga mga butan aton nga mga libutin sa aton mga politiko no bilang ikaw isa ka butante ikaw nakabalo kung sino ang imo nga nahiligan o kung nagustuhan nga mga politiko po Budenis subong natin pabalikdan mo bisan din lang tanan subong dito kadamo bisa mga nagangisi nga mga laragway sang mga politiko no. So, hindi na si mo, tingin na pusuan mo dara subong si araya sa imo no? Kung sino na yung imo yung nangian nga politiko nga pagabutoon sa sining Mayo 9, so ara na si mo. But ang money involved, Bongo Dennis, it depends, no? Nagadepende kini Bongo Dennis sa mga butante. Kung paano nila Bongo Dennis ang desisyon bala, no? Kung batunon ko o kung hindi ko pagbatunon. Kaya ara na Bongo Dennis ang mga question. Yung simbahan, na muna ang simbahan sa Bongo Budenis, para sila tingin na malabagan ginaya, no? Hindi kita gusto Bongo Budenis nga magapadayon nila, nga maging rampan, nga muna nga problema sa mga ginapangatubang sa syudad, especially sa sining election time, Bongo Budenis. Bongo Budenis may pahayag rin sa aton ang PPCRB, no? Sa pagi sa kay Father Chris Gonzales, na to isa muling pagkabalaka man Bongo Budenis in terms of vote buying. Well, in terms ng vote buying, actually, mayogit. Himo na nasa sports, sibugay na natong yung nakula sa PPC, sa COMELEC. Pero PPCRB, halin pa ya siguro sa sugod elections. Sang una pagid, no? Panawagan na kita yung simbahan na dapat hindi na magpadayon sa vote buying. Okay? It is really damaging, no? So, ang education nato niya, sige. Whether effective ang aton education, lain naman na yan. Ang aton nga education. So, dira kita siguro makabulig una gid kay kapadayon kami sa education about the evils of
vote buying, no? Nga makaguba ginayaya sa ang susyudad, makaguba sa kultura, makaguba sa moral naton bilang pungsod, no? So inaya padayon. Pero ano pa gid ang mahimo namon? Tabo-damo makami sang mga plano. May mga pari gan iyaya nga naghambal na kung hindi nyo gid malikawan nga magkuha sang kwarta, abi i-donate balik sa simbahan. Kag tapos ito puno nato ng kwarta ipakaon naton sa bigado kung pakaon sa mga kabataan. Anong point sina para mapakita abla naton nga dapat hindi kita maatsat sa kwarta, no? So tanan na lang ginapangitaan na naton ng ginis, pamaagi kung paano maleksyon ng tao nga hindi kita magpadala sa vote buying para sa aton paglantaw yaya. Ubra ginasang yawa. Well, hambal naton guro subong so kabudlay likawan. Muna gani nga maiba niya naghambal pato na ang kwarta. Pero di lang pagbutuha, no? Lain lang ang buton. Well, wala man kita sa nagapatigid, pero kung matuno niya ang kwarta, kay since daw naging kabahin na sang kultura, wala man kong hambal nga okay lang. No? So, kung batunon mo, sige. Pero dapat, we should be better than that. So, muna nga padayon kita nga nag-idokar. Ang mensahe ginaton halin sa una nga daan niya, nga ang pagbuto, tama ka importante. Siguro tanan-tanan gambal gid sina. No, gani hindi naton paghimo nga daw joke-joke. Nga daw ka mabuto ko subong pagkatapos ko buto, away naman na daw mo na bala. Actually, ang pagbuto naton ang epekto sini pila ka tuig no? In fact, ang pagbuto naton sa nagliligat pa nga mga presidente, hasta subong ginakamasa pa naton, ginasuffer pa naton kung sala kita sa aton nga mga desisyon. So, grabe ka importante. Ikaduwa, ang demokrasya nga ini, regalo ni San Diyos mo. May iban nga mga lugar ya nga sa subong hindi sila kabuto. Kaya wala sila demokrasya. Sa aton kisado, ginapawalaan talang. No? Masubo, no? Nga amo na ba lang pag-apresyar naton sa sining demokrasya. Gani ang pagbutar, isa inakamatahom nga pagpakita sa aton nga we are in a democratic country. And it is God's gift. No, regalo sa Diyos ini sa aton. Gani pakamahalo naton, pakabalaano naton. Muna gani no, ngambal sa mga kaobispuhan naton nga ang pagbutar, ang pagbuto nimo is an act of prayer. No, ihalad ka ni sa Diyos. So kung maghalad kita sa Diyos, ihalad tang the best. Hindi ang binaklan lang daw kung kinawatan no, kung lawlaho. No? So let us take this seriously. Kag ihalad sa Diyos ang aton pagbuto, do paryos na ang ginahalad naton ang pungsod o kung future sa aton Ginoo. Yes, Pomo Dennis. No, so butuan sa payag ni Father Chris Gonzales, no, sa the Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Dito na siya sa Bacolod. No? Well, Pomo Dennis, para sa iya, buhay mo sila nagkakalingkang kung ano man di ang pangutap at tumangon na nila Pomo Dennis nga mga problema in related sa munisipal election Pomo Dennis. Kaya kinapanindugan lang kitman niya sa mga kaparian is ang fair election. No? Ang fair nga pagpangampanya sa panalo. No? Para wala Pomo Dennis ang guilt lang, no? Kada isa guilt-free Pomo Dennis. Basta in related to this kung paano mo na di-transaction no, ng mga voters nila. Kung ikaw bilang isa kabuta politiko, no? Para na si Pomo Dennis kung paano mo makuha ang buot ng mga botante. Hindi lang gitman pagi sa natirining kwarta Pomo Dennis. Kaya kayo bumundo nga nga ti batunang kwarta, ibuto ang sa imo konsensya. May ibang nga slogan man Bombo Andro nga gugma versus kwarta. May mga sila nga ti mas manami pagid may kwarta kung may gugma Bombo Andro. Yes, amugid Pomo Dennis. Kaya mo na ganyan balbala. Subong ko tanong natin ang sitwasyon, subong nga lakas sa panahon, siyempre na mo sa pigado, no? So, sa nagahilapit ng eleksyon, tika laong bilang kalaman Pomo Dennis nga, damo naman siguro pa din sa may eleksyon, no? So, sabo na nga mga, kultura rin natin sa Pilipinas, doon naging normal, naging Pomo Dennis, so hindi na inakompleto kung wala na mo, no? Siyempre, basta eleksyon Pomo Dennis, kaya ang lakas sa kwarta, ang circulation sa kwarta, katasig Pomo Dennis, no? Pag-ibot kitang amunikali kadagpo ng mga ginarelease nila ng mga amount ng kwarta basta election day sa Pomo Dennis.
Okay? Bombo Dennis, live rin sa Bacolod Public Plaza, ni Bobo Franz Sandro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Andro Burgos. No? Tiyan mo siya tablaga sa ginabasol ng gobyerno ta. Pigado man tagyapon. In terms sa abot ng kalidad, atrasado magbulig sa atong gobyerno. Wala agad sa bulig. Mamuni mo to, reklamo to sa gobyerno. Di pa mangkot tira. Nagpili ka sa nagkakabagay, nagkakadapat, nga individual, nga magpamuno sa aton banwa, syudad, probinsya, pungsod Pilipinas. Muna na pamangkot mo. Di ka sa maabot ang tsimpo, nga ginabasol ng pirming gobyerno ta. Sa tinion sa kinlanaw na ton, daw agad nagahatag sa nga bulig ang gobyerno. Di pamangkot na si mo, nagpili ka sa gusto ka tabo sa pag-abot sa eleksyon. Muna lang pamangkot naman sa gulingon ta. Masiling tabla ko tati, amo ni sila nga pag-abot sa eleksyon, kung madala ka sa ingat sang pilak, ti base makahatag ka sa hindi gusto nga desisyon. Ngayon, in the future, imo pagkahinulsulan. Diba? Ti tatlo ka tuig. Tatlo ka tuig naman ang ato ni hatag sila nga poder sa babot nga May 9 election. Sa atin nga mga local officials, another 3 years naman. Tingin ka na 300, another 3 years, isipabla. Sa tatlo katuig, 300 pesos, i-divider abi sa isa katuig pila, 365 days. Times 3. Pila na, may gawa niya. I-divide mo ng 300 pesos. Pila na kasintimo, siguro kadadlaw ang arasi mo. Tiway, sa kita so basal mo chimpo sa gobyerno, pagkita wag kita nga pumuluyo, wala man kita naghimo sang husto naton nga desisyon. Basal lang kita mabot chimpo sa gobyerno, tati ang atong kulingon ko sa balasulon man. Kay wala kita naghimo sang husto nga desisyon. May chimpo pa kamo may chimpo pa kita nga magpanginuino, magpamati, isa-isa, lantaw, usisa, siling mga individual nga nagatanyag naman si ilak gulingon, nga magserbisyo sa ato sila panghimanwa. Di ba kahapon, subong ikaduwa lang adlaw sa kampanyahanay, may mga re-electionist, may mga baguhan, may mga incumbent, may mga challenger. Di isa-isahon tayo sila, himay-himayon tayo sila. Himay-himayon tayo sila kung sino kibla sila nagkakadapat. Nga mag-home naman sa aton. Mag-uyat naman sa rinda sa aton pang-gobyerno for the next 3 years. Mga kaibigan, sa lokal, siyempre, Presidente, Vice President, 6 years na yan. Sa lokal naton, there is 3 years. Mga kaibigan, no? Ato ni Kwan, panguna-hunaan, kung sino nagkadapat atong ibutang dira. Hindi mo tabla maghinulsol. Ang serbisyo, ara, ang katampad sa serbisyo, mga kaibigan, ara. Kasi sa kaya gabudlay, reklamo sa gobyerno. Ano matag sa gobyerno? Ginabuyaya ang gobyerno. Ginabuyaya ang mga opisyal. Di pa makoton mo kulingon mo. Gusto ako naging desisyon. Sa pagbutang silang individual. Muna nga dapat natin pang reflect naton. Siguro sa aton nga pag-reflection siling mabot nga Holy Week, dalon ta na, para makapaminsar kita sa husto nga leader sa mabot nga May 9 national and local election. 25 minutos na nakalikas stock na nga alaw na sapon, balik siya platutunan ko ato report ni Bombo Grace Lane Nobaton. Ang kapulisan sa police station number 6 may person of interest na kuno sa pagtiro patay sa isang call center agent sang tilikdan lamang nga inadlaw.
Ina, aton panabalikan makaligan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumer. Radyo Bombo. Balik din po kapalakit sa patuntunan bumbuan na isog to 28 minutos nakalikan stock na launa sa hapon. Sige po saan nga proseso sa ito po palagan sining tinion kwanta naman report ni Bombo Grace Lane na Lobaton no? Sino ayan ining person of interest kinatungmod sa kapulisan sa police station number 6 sining pagtiro patay sa call center agent mga kabanan. Anong iblang sa likod sina dire? Anong rason? Ano ang motibo? No, sining pagpatay, sining nasambit yung call center agent na kadamo na sa mga kaangay sining presidente. Mga pagpamatay nga nagaluluntad, nagkalanabo, Idris Bacolod kasi iban mga bayan sa probinsya na daw wala gid sang solusyon. Wala gid sang sa mga kabig na to na kasulbaran sa nga kaso, why ma-identify ang suspect, why gaano stisya ang kamatayon, especially ko ng mga involvado, ang mga biktima, naangot sa illegal nga droga. At ito, kuhan lang mabutan na lang sa nada, ma-unsolved na lang kaso, mabutan lang sa archive ang case folder, siling mga insidente. No, sa Rio, update niyo balon tabi sa report naman ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, mayong hapon, Kamin. Bombo Gracelyn. Okay, dalanggid na, doon nabugto yung kwan, nga linya, no? Para at least makuhan taman, magaan taman sa sing duga impormasyon, no? Kay
kabudlay, no? Especially kung may mga subong nga dante, mainit naman ang ang eleksyon, mainit naman ang politika, hindi naman imangot sa political senaryo, pati nag-efekto sa tuwag sitwasyon, no, sang peace and order sa isa-iya ka lugar. Nakatabo ang krimen, siyempre hindi mo siya maangot sa politika, pati siyempre, pagamo sa nadang lugar, may mga ginapamatay may ginapaniro, may mga katabo ng krimen, nga daw ay magani masulbar, ikaw sang tao, doon nagakwam alang-alang, nga niti, amo katabo ng krimen no? So, in general, apektado man, ang tawag nga senaryo, sa isa-isa lugar kung may makaangay sining mga insidente. Liwat, report ni Bombo Gracelyn ng Baton. Bombo Gracelyn, kamin. Bombo Dennis, may arana sang person of interest sa natabo nga shooting incident kag ang biktima diri si Paul Angelo Gesto. Base sa investigation sang Police Station 6 sa pagpupuno ni Police Major Leo Estopa. Bombo Dennis, ang cellphone nga wala ma-open sang nagligad nga mga inadlaw na open na. Kag nakita dito nga may contact ni ang biktima na isa ka lalaki. But gina-retrieve ang iya sining messenger kay through messenger ni sila nagpunta ka na Bombo Dennis ang ila sining pag-exchange sang mensahe na tabo mga alas 9:30 to alas 9:35 Bombo Dennis kag natabo ni ang shooting incident mga 28 minutos nakaligad sang last days sang gabi sa adlaw sang March 23, Bombo Dennis. So, dito sa ilang pagbayluhan na isang chat, Bombo Dennis, may ara mga paghagaray bala, makitanay. Ining suspect aton lang i-klaro na hindi na siya papuli, kundi palakat pa lang, pahalin pa lang, halin mismo sa itabalay, Bombo Dennis. Kagang ang pagid, ang iya sinili Bombo Dennis na salakyan yung subject sa ako nagkandak na sang bullet sa trajectory examination pero wala pa sang result hoton na ng result kag iya sining ego o post-mortem examination Bombo Dennis wala pa man kaabot so padayon ang pag-investigate pagkuha ng information sa mga pamilya Bombo Dennis kag nahibaluan naman kundi ini siya nga BPO company na gaubra. But with regard sa ubra, Bombo Dennis, wala man sang nakita pa na problema o kung kabangdanan bala sa pagpatay sa iya. So, atol man na dumduman Bombo Dennis, ining duha ka mga suspetsado sa among tubing gabi, ang isa ni kung nag-auyad siya sa armas, ang muna naog kaging siya, sartang may nagahulat lang yung driver. Kung atong naman, isa ni ka-gray sedan aming gamit sang duha ka mga lalaki, Bombo Dennis. But ang nangara sa person of interest, isa pa lang ang tungod sa mga kapulisan. Suli na padayon pagid ang ni sa iya, pagkilala, kay nabdak na siya, Bombo Dennis, hindi na siya mag-search. So, Bombo Dennis. Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis. Wala pa mabungat o wala pa mambal sang pulis kung ano gid bala ang aktual nga mga teksanay about sa what makadto sila ginahagad sa Malakat hindi sila makadto wala pa gid hindi pa gid specific ang statement sang pulis naton Bombo Gracelyn. Hindi pa Bombo Dennis specific katama ang statement sa police but ang ara sa ila sining conversation na makita na sila kung nga duwa. Nung hagad bala Bombo Dennis na magwa. Pang wala pag naka-mention ang aton sining police o kung si Police Major Escopa Bombo Dennis kung ano gid bala ang kaundan sang ilang conversation. So ang nagbahi naman sa illegal nga droga o Dennis kadamo balaga hambal na isa naman ini ka bagay na maangol sa illegal nga droga but according kay Major Escopa hindi man to wala man to Bombo Dennis sang nakita nga may kantanan sa pag-engage sa illegal nga droga. Actually Bombo Dennis ang iya lang siniya nga utod ko
ang ginasawayan maguntat na sa paggamit sa illegal na droga. So wala ni sumatian ta ang pahayag sa hepe sa Police Station 6 si Police Major Leo Escobar. So far kagahapon nga nakatapos na sang pagkandakpan ang aton nga Pensi Crime Lab sang bullet trajectory examination sa iyang nga salakyan na motong Nissan Almera nga ara sa Bongsa Station kagay turnover naman na sa immediate family. Kinulat na lang naton ang result man sa examination ni conduct ni Colonel Pintispina sang Pensi Crime Lab. So far ang aton nga investigator in case padayon subong ang gapon ang iyang pag investigar mo man sa aton station sa pagidangot man sa iyang mga immediate family ng victim ni para ma-establish naman ang motive kag kung sino ang last niya na nakaupod or communicate sa bala na bumugray sa muna ginatutukan man naton sa subong na tinuon. Sir, ang cellphone niya na-open niya na? Yes, na-open man ang cellphone niya kag ginatutukan naton to ang last niya na naka-conversation through messenger at that time to before na sang insidente. Amo nang last nga tao nga na doon niya na nakakomunikar siya. Kaya mo na posible naton nga mabuta mo siya sa person of interest kay so far subong ang amo na nga account sa messenger na block na gani. Kaya ginapamangkot naton ang niya pamilya or sino man nga niya nasuod niya na abyan kung ikilala na subong ang mutong ang ngalan bala sa iyang cellphone. So far negative pa po ng identity. Kay ano lang sa screen name bala or name lang sa messenger. So ang sa messenger ni isang person of interest di na-block na or hindi na mga sir nakita? Subong na-block na siya according sa atong investigator. Amo na ma-coordinar man kami sa pamilya niya nga kung sino ni ang individual ni iya nga last nga naka-text ni sa amo na time. So lalaki sa ba? Posible lalaki ni kay may communication sila naghahagaday sila or may full tanay sila sa amo to nga area. Galing lang doon na wala na tabo kay tungod man natiruhanan niya siya ang victim. Naman yung last niya na tao na naka-communicate siya. Mga oras ang sir na chat ay abi or exchanging of message? Mga dira-dira sa mga 9:30 to 9:45 prior na sa naging tiruhan naman siya. Okay. So, kaya managhali na siya sa iyan nga sila nga balay, amutuway lang nga nakapark siya, posible dito siya matabo ni sa iyang sa chat niya. Sir, pwede mo ma-share kung anong sa message? Isang nito lang. So far, gina-examine sa namon. Kaga ma-update kami sa Grace pag hindi kay posible base niya kakilala ni siya nga mga suod na abyan. So far, under investigation ba ni Japon. Pero sir, regarding niya din sa illegal drugs, kaya ba di na about sa illegal drugs, wala ang may nakita? So far, wala pa kami diri sa moto na kaundan, wala pa to sa illegal drugs na ang malink siya naton or may engagement na siya. Subong natutukan ba naton ang mga other backgrounds magid kay para maka-establish kita kung ano pag nga kita sa aton ng kaso. Kasi liman sir sa ila ginaobrahan sa BPO company. With regards to that, wala kami nakita nga doon na leader na connection to ang iyang pamilya niya may problema sa iyang ginaobrahan. Ang natutulan niya maging sir ang isa sa ginaobrahan niya sir? Pakatuan pa ito sa amon ng investigator kaya isa padala na natin sa amon ng investigation sa pagpamangkot man dira kay private na siya na naman niya doon sa medical na siya na sa call center. Regarding nga sa pamilya, sir, wala pa silang naginatag na information, update, mga tulig pa sa investigation. Yes, yung mga information man, kaya mo na ginabasyan natin sa aton nga investigasyon kaya with regards na ang iyang utod na nag-reveal man sa amon o sa aton nga pag-interview
Yang yan nga ut-ud nga gagamit man sa illegal drugs pero ako na ginasaway man niya. Amo na to that time nga pag-interview naton sa iyang author niya present during sa insidente to sa sa pag-opilar. Okay. So, ang yan sa sir nga pila si Sir Basil sa result sa postmortem. Ano liwat? Ano to? Ang result sa postmortem niya, Amo na lang ginahulat namon pero initially may gunshot wound siya nga nasikanto na observe dito sa may ulo niya na bahin kaysa iyang tuo nga kamot. ang ano magiging 45 caliber? Allegedly 45 caliber. Allegedly. Subject na to sa ballistic examination sa PNP Crime Lab. Mama Denise, wala pa gid sang na-establish nga motibo ang aton mga kapulisan regarding sa pagpatay sa kay Jesto, Mama Denise. Sige. Mama Denise, ini si Bombo Grace din Labaton nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat, Bombo Gracelyn Labaton sa motong pinaka-latest. Sining papatay sinasabit nga call center agent, no? So na-open na nilang cellphone kasi hindi gato di po open kaya may may password, no? So at least na matamat, no? Kung matutukan ni sa ating kapulisan, at least siguro makakuha sa singlid, no? Sa posibleng motibo kag posibleng nga suspect, ha? Sining nasambit yung shooting incident mga kabinan. Gabay pang hindi na madugang sa listahan sa mga unsolved murder cases diri iya sa sulod sa Bacolod kag sumuman sa probinsya sa Negros Occidental. 43 minutos na nakalikan stock na alaw na sapon. Kanakulabos kita sa ato siling tiyempo palagad siling agto siya patutunan bumbuan na isaw to. Standby na kamo Masunod naton nga programa kapon namang po naman sa Bombo Jazz de Sus sa Madrigal. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag ang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon.
Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini ang inyo alagad sa kangilan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Sabado. Uy, thank God it's Saturday, mga kabombo, no? TGIS, PETSA 26 kita karon sa bulan sang Marso, 2022. Daw kanami san sining adlaw, no? Kag very important historic day of the 26th of the month of March, no? PETSA 26 sa bulan sang Marso. Daw kadamo kita sang dapat nga ihandom mo, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. PETSA 26 kada tuig sa bulan sang Marso. Dugay-dugay i-share ta na mga kabombo sa inyo ining maragtason kag halandumon, no, nga PETSA 26 sa bulan sang Marso. So sa tanan dira nga naga-tune na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo, no? Ang radyo kaangay sa akon sini nga tupad 630. Ang radyo nga normal nga pwede maliso, no? So ara na kamo dira sa 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo. So hello and good afternoon sa tanan nga naga-tune na sa malabutan sa aton si pagwaragwag 630 kHz mga kabombo, no? 630. Ang nagasigabong nga 630 ang frequency sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Sa tanan nga mga malabutan sa aton si pagwaragwag, hello and good afternoon. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sabado, ara kamo sa inyo si tagsa ka mga panimalay. Abe reunite kita, no? Reunited and it feels so good. Reunited and understood. Namigid man, no? At least kon Sabado ang bugos ka pamilya, no, naga-reunite kay si nanay kay si tatay nga nagatrabaho na abya sa gwa, no? Kay ang aton silang sitwasyon naghalog-halog na. In the midst of the pandemic, si nanay kasi tatay nga working parents, no, nakabalik na sa ila sinitag sa ka mga ulubrahan. So subong nga Sabado, okay gid, no, mga kabombo, kay aton si working parents ala lang gid sa sulod sang balay. Ang mga kabataan ara man kabay pa, no, may quality time together as tana ina sa buwas mga kabombo, no? Ang quality time sa bugos nga pamilya, no? Ano bala ang ginatuwag bala nga takpan ang mga lost times nga wala ka mo nag-inupdanay, kado kasako gid sang tanan, no? Kay daw nagbalik-balik naman nga kasakuunta, pagod nga naghalog-halog ng aton siniiya nga sitwasyon mga kabombo, no? So kabay pa nga bangod sang mga lost times naton together with our family, sa talan nga mga miyembros ng pamilya, ang mga ginikanan sa ila sining mga kabataan, ang mga kabataan sa ila sining mga ginikanan, kabay pa nga makabawi-bawi, no? You know what, ang aton sining nga support system baya, wala na sang iban pa. Yes, thank you Lord for our genuine and good friends, no? Inang mga aton sining nga mga abyan nga masaligan gid, no? Pero ang number one nga support system sa isa ka tinuga, sa isa ka individual, no, diri sa kalibutan, kada isa sa aton, we have our family. We have our family, no? Gina-cherish, no? Thank you, Lord, for the so-called family. Kaya at the end of the day, bisan ano pang matabo, ang pulian tang aton sini nga pamilya. No, we have our nanay, we have our tatay, no? Mama, papa, daddy, mommy, lola, lolo, no? Ang aton sini nga pamilya nga hindi pwede mabakal, mga kabombo, no? Duna sa aton ang aton sini pamilya. And thank you Lord for we Filipinos
mga close-knit gid kita ya nga klase sang mga tawo no sa aton siniya nga mga pamilya, mga kabombo no. Makapamilya kita ya kag amo na ang aton sini dapat nga number one gid nga support system no. Moral support no, financial support kung kulang-kulang kita sa aton siniya nga nga budget. Kung kaisa bisan may pamilya na kita, kutot kita gyapon kay nanay kay tatay no. Kay mami kay daddy no. Kaysa nahuya ka naman lang pero bangod kay ti wala ka na sa iban pa nga maka-insyende, I'm sure maka-insyende, makabulig no any time of the day ang aton siniya nga pamilya. One call away mga kabombo no. Kaya ang pamilya amo ni siya ang gintugas ang Dios para sa aton no, to make us feel the love sang Dios nga amay sa aton no. The extension of God's loving arms para sa aton tanan-tanan, ang aton sini nga pamilya. Ang pamilya wala man sang perpekto diri sa kalibutan kay sa sini nga kalibutan wala sang perfect no. We have full of imperfections no. Pero ang pamilya ya bangod kay isa lamang kadugo ang nagapanalaytay sa aton sini nga kaugatan no. Tagsa naton ka pamilya no. Bombo Kim, Bombolito, you have your own family too. Ang inyo sini nga mga dugo ya pareho gid. So sa gihapon no, blood is thicker than water. So bisan ano magkahalanabo nagailinaway man, pila ka adlaw mabalikay ginaya buot. Bangod kay ti pamilya mong no, ang aton sini nga pamilya ya always be our family. So ang pagpalangga no, ara gid duna. Lukso ng dugo, ika nga. So sa aton siniiyatag sa mga panimalay subong kinanglan no, bawi-bawi, making up for the lost times mga kabombo no, sa aton sini nga mga ginikanan, sa aton siniiya nga mga kabataan. Enjoy kita sa duha ka adlaw no, kung sa diin ginhatag ini sa aton nga makaulo-unwind kita no. Kita diri sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines, ari kami diri sa inyo. Mag-aupod sa inyo sini nga pag-ulo-unwind. Labi na gid sa pinasahi nga programa sa DYWB Bombo Radio Bacolod ang the lighter side of the program ang kahapon lamang no. Maka-ulo-unwind kita diriya, maka-ulo-amba, maka-haming-haming no, maka-joke-joke, maka-abasa sang mga comments and greetings ninyo no. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Pero ano man, puno-puno man, kaya ang aton sila ginaistoryahan diri, ang aton sila kabuhi, no? Ang aton sila nga mga nagliligad, ang aton sila nga mga kahapon lamang, bisan ang aton sila nga ginaagyan subong, mga kabombo, no? Di kung sa ano pa, purti man niya ka dalom, no? It's deep, no? Love's grown deep, deep into the heart of me. Di ba la? Makaulo-unwind kita diri. Pinaagi man sa aton sining mga music nga ginapabati diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Abi mag-ulo-unwind, mag-relax anay. The heat is on. Diri sa bisan diin lang nga parte sang Pilipinas bangod this is the second day of the local campaign period mga kabombo. Ito na gid kasako na gid no, kabay pang aton sini nga kasakuon. Let us always remember no, unahon to gid anay ang aton sini nga pamilya no. God first of course no, ngayo kita sang sang giya sa mahal nga makaako. Lord, is this running is really for me? Am I ready to serve your people? Nga wala sa kung anuman nga interest, kundi just to serve. Bangod kay amo ni ang gusto mo sa akon, no? Ask wisdom from the Lord, kay ti siya lang gid ang nakahibalo, mga kabombo, no? God bless you, mga nagapadalagan, no? Local, national, kabay pa ang inyo siniiya nga tagipusuon, no? Kung medyo tiko-tiko tadlungon sa mahal nga makaako, nga maging ready ikaw to serve really, no, the term or ang tinaga nga serbisyo gid bala, matudtuod gid bala nga serbisyo
no sa katawhan sang Ginoo, for the service of his people, and most of all for the glory of God, no? For the glory of God and for the service of his people. I know kung amo ni ang inyo siniya nga rason kung nga nagapadalagan kamo, everything will just turn out right, no? Everything will just turn out right. Kaya amo ni ang inyo siniya nga pinakarason sa inyo siniya pagpadalagan, no? Kabay pa. God bless our city, God bless our province, and God bless our country, the Philippines. Binigid sa maabot nga Mayo 9, no, sa aton sini nga 2022 elections. Kabay pa no, itugyan sa tanan sa Ginoo kay kung kita lang magailinaway giniya. Kung kita lang gusto tagi tanan magdaog, we will do our any kind of schemes just to win sa sining election. Pero ipahigad tani ka hindi ni manami eventually mabalik kini sa aton sa mga constituents, sa aton mga pumuluyo nga negative, no? Kwaon tani ang negativity, mga kabombo, no? Itugyan ta sa mahal nga makaako para nga mangin maayo, no, ang aton sidalagan sa aton siniiya nga panggobyerno, local and national, mga kabombo. Sa nasiling ko na, God bless the Philippines. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Pampag-good vibes na Miss Jazz. Sa mga nagalantaw na dira karon ay hubaw kadamo na sa ilaho. Dugay-dugay aton ini nga iga-welcome ang aton sini nga mga suki, mga kabombo naton. Tanan nga nagapinamati na dira karon ay nagalantaw na sa aton sa Facebook Live, sa aton sa YouTube channel, sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ay, by the way, don't forget to make an LSS, like, subscribe, share sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, and of course, don't forget to click the notification bell below. And by the way, sa aton sa Facebook Live, ara naman kamo dira. Ate, sige, sa aton siniiya nga Bombo mobile app, sa aton sinitag sa cellphone, hello, crystal clear nga live audio streaming sa mga wala pa download na, no? And of course, sa aton siniiya nga official website sa nasiling ko na, ang www.bomboradio.com, the official website of Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. And of course, sa local website naton, www.bomboradio.com/Bacolod, mga kabombo. So na lawag ko na ang tanan nga mga palaagyan kung sa din ara na kamo dira subong, no? Tanan kamo nagapamati ka nagalantaw. Welcome diri sa aton sinipang Sabaduhan nga edisyon sa atong palatuntunan kahapon lamang sa nasiling ko na the memorable and historic date of 26th of the month of March every year, no, sa sining Sabado nga adlaw. Antes pa man sa tanan-tanan niyari, anay nga aton sining ipambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati para sa aton si masuki. This time, let's put on our young side of our persona. Wow. Sa mga, especially sa mga teenagers, this is really for you, no? Ang inyong bahanon, Taken na si Crush. Produkto sang Bombo Music Festival 2019, kin-compose ni Jason May Mirador, gin-interpret ni Princess Bales, no? AKA, ano na siya kuno mo, Ivana Alawi lookalike. Ilan taon tabi kung daw si Ivana, gid siya, mga kabombo, inang si Inday Princess Bales, ang interpreter, sang gin-compose ni Jason May Mirador, nga ginataguluhan, Taken na si Crush. Take it away, Bombolito. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman.
pala ang pagpapaganda. Hair ko ay financial power. Type na type ko man siya, di na ko aasa. Bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram. Ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Take na si crush. Take na si crush. Take na si crush. Take na si crush. Nonood na lang ako ng K-drama. Sasali sa mga fun run at Zumba. Kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala. Magsisipline at mag-e-enjoy sa bura. Sasayaw at kakanta. Gagawa pa ng tula. Take na si crush. Take na si crush. Take na si crush. Take na. Take na. Take na si crush. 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 There you have it, mga kabombo, ang ambahanon Taken na si Crush. Produkto sang Bombo Music Festival 2019, no? Ang ambahanon Taken na si Crush nga bo agreement sila. Siling nila Miss Jazz to si Ivana Alawi ginman, no? Sinday Princess Bales, ka-look alike no, mga kabombo, but she's pretty on her own beauty man niya. Ining sinday Princess Bales, no? With her with her talent, no, in singing, with the good looks, no, kanami man. Ang ambahanon Taken na si Crush para gid sa aton sila iya nga mga young people, sa aton sila iya nga mga bag-ong henerasyon ay ho nga naga-enjoy gid, no, nagaka-LSS na ni sila, I'm sure. San sining ambahanon Taken na si Crush, mga kabombo, no. By the way, good afternoon lang gid, no, sa aton sila iya nga mga nagapareser na diri ay ho sa aton sini nga Bombo sa aton sini nga YouTube channel, no, sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, mga kabombo, no. By the way, sa kay Ma'am Juvie, no, sa kay Ma'am Juvie Sargent nga ara naman siya nagapareser na gid, no, kag subong man sa kay Bridget Gel, mga kabombo, no. Sa kay Bridget Gel, ara na si Bridget Gel. Sa kay Lola Evelyn Sola,
is also listening diri sa Mayla Carlota City. Sige. It really makes her day, Miss Jazz, kung malawagan ang ngalan ni Lola Evelyn Sola, no? Isabel Cantila, hello and good afternoon. Happy weekend man sa imo. God bless you also. More power. Kaag-ari naman kami listening and watching sa imo siniyang programa kahapon lamang. Abigail Marinas, good afternoon. Subuman sa kay Ma'am Juvie sa nasiling ko na. How are you, Miss Jazz? I did short hours from work today. Been for a walk and relaxing and resting while having a cup of green tea. Then, now watching on tele, live with you, with your program. Baka nami man nga klase sang pangabuhi, no? Simple life, sweet life, mga kabombo. Keep it up, Mommy Jovi, no? With your husband, I'm sure, and with your family. Kanami, no? Tibuas kami man nga day off manamon, mga kabombo. Kung sino umadala ang may day off today or sa subong sa mga working people, no? Let's make the most of it kung mag-day off na kita, no? Maka-lakat-lakat, anamian ko gisubong niya every night, ano? Gapamunyag ko sang amon sini nga mga tanom sang bana ko, no? While waiting for my husband, kay una naman ko subong niya pauli sa iya, gapamunyag ko na. And I have this little thing, again, my husband bought. Wala ko host, pero I have this little thing na may, may ulo-ulo that I have to push. Daw na nag-exercise pa kuya and then ma-spread out lang na iya ang tubig, no? Doon nagahampang ako. But I have to do it how many times? Kaya gagmay man lang siya sini nga gamay nga tubig. Pero, ga-splash gid siya mga kabombo kanami, no? And it's good to feel balang ginaano ko nga gabi, no? Mga around 6 to 7. Hindi na bala init, kaya ti amo naman na ang panahon nga nakapulupabugnaw, ang aton siniya nga mga tanom, no? Ang aton sining mga plants sa aton sining nga balay, mga kabombo, mga plantitas, hello, si Sir Ben Kaina, nag-check sa akon, Miss Just, how's your plants? Sining ko, okay, good. Amo na siyang akon sining mga amon ang amon mga babies, nga magpauli kami daw nagayapa-yapa man, no? Nga naga-welcome sa amon, kay we even talk to them, no? How are you, babies? Daw hindi man sila nga binuang. Kanami ba yan? No? According sa research, no? Talking to your plants is good, no? Kanami na kay symbiotic relationship kuno na mo sila nagahatag sa imo sang kita nagahatag sa ila ga-inhale kita oxygen kag ga-exhale kita carbon dioxide. Amo man na sa ila ng give and take na sila ang mga tanom naton kag they have also life. That is why we need to talk to them, no? Hindi lang nga bangod kinagbuang ka kundi relationship mo sa imo sini nga mga tanom, no? It's good samtang nagabulubunyag ka dira, gahuyop-huyop ang hangin, kung may maglabay ti may gabi, kag magchika. Once gani nga may makasablay nga mga tupad balay, chika, at nalimta ng mga tanom. Si Miss Just mga daan nga kung suguran mo, ti amo na pala istorya. Okay, sige. Ano man i-enhance mo man ang imo sini nga relationship with your neighborhood. Kung kisado kahuluya, no? Nga dugay na kami dira. Pero sa gihapon asa subong do hindi pa naton kilala ang aton si neighborhood. Pero ti intindihan kay bangod nga aga pa kitaya naga-work, pabalik naton gabi na. So, kung Sunday kinanglan, no, mga kabombo, suliton ang day off, weekend, mga kabombo, no? Saturday, Sunday, sa mga may duha ka adlaw nga day off, no? A relationship with your plants, relationship with your family inside your house, and your neighbors at the same time. That's life, no? At the end of the day, despite of the pandemic and all the trials sa aton sinikabuhi, we have all the reason to be happy and thankful to the Lord. Kay sa gihapon, life is still beautiful. San wala lang dabla mayo wala lang mayo kwarta. Ang importante good health lang gid, no? Amo lang ginaya ginapangamuyo kuya
Para sa akon sining husband, para sa akon pamilya, para sa pamilya sang husband ko, para sa tanan, no? Kung pwede palang masakop gid ang tanan-tanan sa pagpangamuyo ta. Nga good health lang gid sa aton tanan-tanan mga kabombo. Kay amo na siya yang aton sini nga wealth, aton sini manggad sa sini nga kalibutan mga kabombo. O, sige. Sa aton sini nga mga nagpareser na diri ho, nagsugod na ni sa kay Ma'am Juvie nga kanami sa iya sini nga adlaw subong, no? Ma'am Anisita Gamboa, hello and good afternoon. Ari lang kami diri nagapamati sa mga program kahapon lamang sa may Central Hawaiian. O, sige. Kag sa iban pagid nga nagalantaw dira sa aton sini iya nga Facebook Live mga kabombo, no? Dugay-dugay kay daw mabulubudlay sa akon ang mag-open diri sa aton sini nga Facebook Live. Anyway, ara naman ang aton sini iya nga Facebook Live mga kabombo. Abito kiun taman diri ang aton sini iyang Facebook Live nga mga naga-comments, no? Aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalawati, ang aton sini iyang nga mga suki, bo ara naman sila iho. Thank you so much, no? Aton abi iga lantawon kung sino diri ang mga nagapareser sa aton sini iyang Facebook Live, no? Mga kabombo, abaw ara naman sila tuod ay ho sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati, sa aton sini nga mga suki, no? Kung wala diri ti ari diho. Sa kay Ma'am Brenda Rodriguez, I'm watching from Rojas. Enjoy gid kita. Uy, salamat gid, no? Ma'am Brenda Rodriguez, good afternoon. Miss Jazz, enjoy ang duha ko man diri ka mga upon ga pamati, perti gid ka init diri sa Rojas City, no? Dira sa may Rojas Capiz, mga kabombo, no? Baw tuod gino ang heat index bala naton. Abe, mag-report ka mo diri kon sulusub grabe na gid ang antas ng temperatura bala ang temperature naton, mga kabombo, no? Abi mag-report ka mo diri kon natama na gid ang aton siniya nga kainiton kay dry season mag-ulo-andam gid kita, no? Aton sini nga Department of Health naga-remind sa aton mga kabombo nga kinahanglan mag-ulo-andam kita labi na gid sa may mga issue bala, no? Sa hypertension, kung ikaw dira ang gataas ang BP, hypertensive ikaw, no? Bawo kinahanglan mag-ulo-andam, no? Kaangay sa kayan yan, Miss Jazz, pakigreet si Tatay ko Billy, kag sa manghod ko nga gwapo si Toto, no? Sa aton sila iya nga mga dear listeners, no? Si Toto, no? Toto Bensoy. Thanks and God bless. Sige sa mga mauari man yang isaw si Jenjen, pero may ginagambal. Miss Jazz, wala ka naman kakanta. Si Jenny ba lagi na bantayan lang lagi ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Wow. Jen? Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile. Ako'y na-conscious nang lumapit sa'kin at nag-hi. Ngunit nawasak nung nakita siyang may kaakbay. Gusto kong maglupasay. Take it as si crush. Take it as si crush. Take it as si crush. Dooby-doo, bidoo-bidoo. Take it as si crush. Jen, hara na ha. Sayang lamang pala ang pagpapaganda. Why? Hair ko ay plinansya pa. Wow. Bilang daan sumo magpaplansya, no? Sang buhok, no? Para magwapa. Kamahal. Type na type ko man siya. Di na ko aasa. Bagay man kaming dalawa. Wow. Ang sweet nila o di kaya sila'y nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na. Move on na lang. Take it as a crush. Take it as a crush. Mga kabombo, baw ka, grabe, gina-es kay Jenjen, no? Gina-remind agig ko, Miss Jazz, wala ka pa kakanta. Ti ara na ho? Kanta, gina-es si Miss Jazz, ya baw, sa hilig lang sa pagkanta, bisan ang kanta kung kaisa sa aton, wala hilig, sige lang bala, Importante, nasa tono, no? Mga kabombo. Ate, sige, salamat gid sa mga nagaparisya diri sa aton sining Facebook Live,
kataton sini nga YouTube channel no sa kay Brenda Rodriguez mga kabombo. Philippine Standard Time 22 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako na isang pila ka mga panumdo, magabalik kita upod na sa aton siniya nga True to Life Story ang inyo si makasaysayan pagkatapos gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 30 minutos na ang nakalipas. Sa takna nga las 2 sa hapon mga kabombo, no, ba pertigi ka init, no, kadamo gid sa mga naga pa-reserve diri nga nagahambal nga Miss Jazz, tuman gid subong ka init. It's because nga summertime na. No, sa nasiling ko na gin declare na inis ang pag-asa officially nga ang dry season ari na gid. That is why we have to take good care, no? Sa aton siniiya nga kaugalingon nga hindi kita tuman gid bala maapektuhan sang init mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga dear listeners, kinahanglan pa silong mga amuni nga mga inuras nga grabe gid ang pagtagiti sang init, no? Kinahanglan na hindi kita hagay kaladay, no? Hindi kita mag-expose sa aton si kaugalingon nga maigo kita sang grabe nga pagsilak ni haring adlaw bala mga kabombo kay kabudlay gid, no, especially kung init ka sagwa pagkatapos masulod ka sa air conditioned room, no, bawo ka nami hindi gid manami, no, sang inaya nga epekto sa aton. By the way, antes kita magbasa sang kasaysayan sa sining hapon mga kabombo, yari anay ho kaysa nasiling ko na very memorable, important and historic ang ining adlaw mga kabombo, no? Kay subong nga adlaw, it's the last Saturday sang bulan sang Marso. Isa na siling na naton nga tagsa kakatapusan, no? Sang bulan sang Marso kada tuig may ginahiwat worldwide kaamo ini subong ang Earth Hour mga kabombo, no? Movable feast ina siya kung saan o natuon ang katapusan nga Sabado sa bulan sang Marso kada tuig ti amo nang petsa. So susubong natuon 26th of the month of March mga kabombo. So sa subong, no, ginaagdagid namon kamo mga kabombo, no,
sa aton sini iyang mga tagpalamati nga para nga magnubo-nubo man kay kabudlay bala subong nagtaas ang aton sini nga monthly bill sa kuryente para nga magnubo-nubo no sa sulod sa isa ka oras karon no sa pagpamuno man sang bombo radyo no ang aton sini pag-cover man at the same time no mag-upod kita sa aton sini iyang Earth Hour no may mga countdown etc. antes pa man mag-abot ang 8:30 karon sa gabi no sa alas 8:30 karon sa gabi mapatay kita sa aton sini nga mga non-essential lights, no? Ang arab lang daw hindi man niya siling nga importante gid, no? Ang mga suga tada bala nga daw ginapapulawan naton, padsuntaan nay, no? Mabili lang kita sa isa ka suga dira sa aton balay nga hindi makita magligom dulom, ka hindi man manami, no? Ga invite kita sang daw hindi maayo nga espiritu sa guwa, no? Especially sa mga ahay nagapamintaha bala, nagakwa sa oportunidad, uy, may balay ito nga wala gid sugaw abi sudlon tabaw kabay pa no mangin mahinalungon kita kang mabinantayon vigilant at the same time while we are having a good time our dating time with our planet Earth si Mother Earth naton papahuwayon man naton no sa sulod sang isa ka oras from 8:30 until 9:30 karon sa gabi mga kabombo no kinanglan kita no ulit don taman ang aton siniya nga palibot, our environment, our nature at the same time. Kaya may dako nga dulot, no? Kung dululungan kita the whole world, although we have different time zones and time difference mga kabombo, pero di basta mag-angot lang siya or magtuon siya sa 8:30 to 9:30, 1 hour sa petsa, diriya sa aton, Marso 26 na kita. Kagkaroon sa gabi na ang 9:30, no? Ang 8:30 to 9:30. So, shape our future, amo na subong ang tema sa Earth Hour mga kabombo, ne? Iop the night ha. Ako mapatay lang ko sa mga suga sa akong si mga baby plants, sa amon sini nga mga baby plants, no? Mabili lang ako, pwede man nga kung mag-usar ka mo da sang kandila, no? Just to have a light, better be careful man. Careful man kita kay basi amo ina ang mangintunaan sang sunog, no? So, bisan-isa na lang ya kasuga ang magasiga, no? Gamay lang dira. Unlike iti, may TV, may computer, no? Iban pagida nga gadgets, mga appliances nga it uses electricity, no? Mga non-essentials, abi, ipatsunta na anay, no? May isa lang tada kapawa sa aton si balay, okay na, no? Kag maghuluhigda, magmuni-muni, no? Let's pray for our Mother Earth, Mother Nature naton mga kabombo sa sulod sa isa ka oras no upod kita sa bugos na kalibutan may mga landmarks gani mga kabombo no daw mga famous landmarks no mga Big Ben, Tower of London, mga iban pagid kadamo no sa bugos na kalibutan mga kabombo kag diri sa Pilipinas no isa kita sa mga nangin aktibo sa pagpakigbahin sining Earth Hour mga kabombo, no? Kabay pa, no? Mangin matalunsay, although nga ang ini nga activities, since we are in the midst of the pandemic, it's more on virtual, no? Online, mga kabombo. Di sige, wala labot sina mga kabombo kada Marso 26, gidya. Aniya, niya, stay put, ini siya sa Marso 26. You know what, no? Kadto kita sa aton sining world history, nakaibalo-bala kamo nga mayara sang selebrasyon subong nga adlaw dito sa Amerika no wala labot sang Earth Hour karon kag sa Canada no kag sa ulihi may international na giniya gatherings no kag celebration ining ang aton siniiya nga Bombolito kag Bombokim no ang aton siniiya nga graphics may ara kita dira sang Purple Day no subong nga adlaw may ginahiwat Purple Day dito sa Amerika kag sa Canada. In fact, may ara man na siya sang International Day of Awareness kay angot ini sa balatian ang aton siniiya lang ginatuwag nga neurological disorder no ang epilepsy. The color of purple mga kabombo nagasimbolo na siya sang paghiwat no sang Purple Day or it connotes or it symbolizes sa pag-upod sa aton siniiya nga gina-celebrate subong nga angot sa balatian nga epilepsy mga kabombo no ano ining Purple Day sa Canada kay Estados Unidos
Amo ini ang adlaw, no? Every 26th of the month of March, mga kabombo, kada tuig, kung sa diin gindihon ini tubtob sa nasiling ko na may pangkalibutanon nga selebrasyon, no? Ini angot sa pagpalapnag sang awareness angot sa neurological disorder nga epilepsy, no? Kag ang mga pasyente sini ahay sa statistics kadamo gid sa mga epileptic brothers and sisters naton, mga kabombo. Hindi man na nila sala kay brain disorder ina siya, mga kabombo. No, diri na din kasugod neurological disorder. No, amo ni gamit ang duag nga purple kay amo ini, no? It symbolizes the celebration today about epilepsy, mga kabombo, and the patients, no? Ang Purple Day isa ini ka global grassroots event, no? Nga ginporma sa handom nga mapalapnag ang worldwide awareness of epilepsy, no? Kag dula unaya ang aton sini common myths bala, ining balang ayala ano na siya nang epileptic na siya, no? Di kalabanan do ang iban gani iya do ginabuli pa na about hindi gid, no? Kay ang epilepsya ti hindi na nila sala, no, mga kabombo. I-dispel ang common myth and at the same time ang aton sini nga fear, mga kabombo, no, sa bahin sang ang iban ay may diferensya na sa panghuna-huna, no? May diferensya sa iya sini iya nga brain. Tuod gid man neurological disorder ini, pero hindi dapat, no, nga daw i-outcast nato ng mga kauturan naton nga gulpi lang nagkirig kay ginkuyap. Dapat aton gid iniiya sila nga i-embrace no buligan, especially kung ara kita mga kabombo na tabuan nga gulpi lang siya ginatake sa iya sini nga kuyap, no, sang epilepsy. Kwaon naton, no, ang ini nga tuigan nga selebrasyon not only dito sa Amerika kag sa Canada, kundi may ini international awareness about epilepsy, mga kabombo, no? Kwaon ini ang stigma bala, ang social stigma ginaangot sa mga pasyente sang epilepsy, mga kabombo, no? Kasakit gina-injure giniya. Kaangay mo sa iban nga mga balatian bala nga daw gina-outcast ka, mga kabombo, no? Inang iban pa nga balatian nga daw ginapalagyuhan ka, hindi dapat amo ni. Dapat, no, isa sa mga aktibidad subong nga adlaw nga mapainsyende ang tawo, no, labi na gid sa mga wala iya sang sini nga klase sang balatian, no? Pasalamat kita kay wala kita sini, pero ang ila sini iya nga gina-endure, mga kabombo, no, nga ining mga na-afflict sang sini iya nga kondisyon. Kabudlay nis para sa ila. Labi na gid sa pamilya man, no? Hindi ni sila pwede mabayaan kay any time of the day. Basi atakihon sila, makirig sila, kag madagdag sila. Mabugok-bagok ay ila sila nga ulo. So, amo ni gina-provide ang ini nga mga pag-insyende, ang awareness, kung ano dapat himuon, labi na gid sa mga pamilya, no? I'm sure sa mga may epileptic members of the family, no, kabalo na ni sila kung anong dapat ila himuon, no? Akilanglan kung gina-atake ang isa ka epileptic, no, may posisyon na siya dapat nga amuni ang iya sini nga posisyon, no, kag pangwaon ang mga pagkabutang sa palibot, no, kag ang air kinahanglan ara gid, kag kun anong dapat himuon, no, kag gina-assure ini ang ini nga Purple Day o kun ang adlaw sa pagpalapnag angot sa balatian nga epilepsy, gina-promote na diri ang assurance kag advocacy na binagid sa bahin sa mga biktima or mga pasyente, no, nga okay ni wala gid kung sa ano pa ang aton bala nga pag-insyende kapag tatap, no, ang living condition nila, no, mapa-insyende sila nga ti they're kind of normal people man kung wala sila ginaatake, no. Akinanglan ma-achieve man ang ila sining mahandom sa kabuhi. It's not because nga epileptic na sila, wala na sila handom or wala na sila sang right, no, nga mag-eskwela o kung makaangkon sang normal life, no. Kinahanglan niya amo ining isa sa mga activities subong, no,
nga mangin may tagipusoon kita sa mga tawo sa palibot ta nga ginakuyap anytime, mga kabombo. So, naga-occur ini annually every 26th of the month of March, mga kabombo. Di kung may kuyap ka, kung epileptic ka, amo ni siya ang seizure disorder man mo, no? Ginakirig niya, ano ka lang ni? Gina-seizure ka ni, no? Kaya ti disorder gani sa aton siniya nga brain, no? Kung na isa ka tao gin-diagnose sang epilepsy, no? May ara sila sang isa, tub-tub duha, or more nga mga seizures, mga kabombo. Kaya mo ni, kailangan ipadoktor gid na, no? Sa sulod sang balay, kung may mga nagasugod na bala, wala pa na kay balo, wala pa na diagnose, kailangan kung amo na ni ang ila sini nga sitwasyon, nagakurog, gina-seizure sila, no? Kag hindi lamang isa, duha, samtang nagadako, ipalantaw na ini sa specialist ng doktora, no? Para nga mabulong ang iniya nga brain abnormality, mga kabombo. Agod nga ang ila siniya nga seguridad man, no? Nga mabulong sila at the same time, mga kabombo. Kaya ti ang mga epileptic, may epileptic seizure ginamo. So kung ikaw dira ang gin-diagnose nga may epilepsy, there are things nga ginahatag sang specialist ang doktor. Di lamang sa pasyente, kundi sa mga pamilya, sa mga tao sa palibot sini, mga kabombo, no? Abi ninyo kung sino ining naghimo sang concept sang Purple Day, no? Gin-initiate ini sang sadto siyam pa lamang katuig nga bata nga babayi. Ining si Cassidy Megan, mga kabombo. Gin-motivate ini siya, no? Ang iya siniya nga struggle man. Si Cassidy Megan, mga kabombo, may ara man sang epilepsy, no? That is why nga amo ini siya nag-initiate sang concept nga may hiwaton nga espesyal nga adlaw para sa ila, no? Sa mga kaangay niya nga may mga epilepsy, mga kabombo. Kag ang pinakauna nga Purple Day nga ginhiwat, mga kabombo, ang ginhiwat sa tong March 26 of 2008. Since then, ginahiwat na kada tuig ang ining adlaw, ang Purple Day for Epilepsy campaign, mga kabombo, no? So amo ni damo na dayon nga mga associations ang nag-entra sa nangin kausa, no? Sang siyam pa lamang katuig nga bata nga babae nga isa ka epileptic, si Cassidy Megan, agud nga mapalapnag ang awareness sa bahin sang mga inisyatibo man, no, ni Cassidy Megan, mga kabombo, angot sa balatian nga epilepsy ag sa mga epileptics, mga kabombo, no? So amo ining adlaw, no, kung sa diin nagaisa ang binuligay naton, mga kabombo, no, to raise the awareness about epilepsy and the patients. Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2, mga kabombo. Sa aton siniiyang sulat sa sininga hapon, isa ka nanay, no, ang aton siniiyang letter sender sa sininga hapon, mga kabombo. Si Nanay Marieta. Si Nanay Marieta is only 42 years old. Ini siya taga Bago City, no? Ang akon sininga kasimanwa dira sa may syudad sang Bago, no? Ang iya siniiyang sulat, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. By the way, good afternoon landa sa imo, Julie Levin William Inteng. May hapon lang gidira sa imo kag sa mga nagalantaw dira ho. Pag-greet lang ko kay Nanay Lydia, Miss Jazz. Sunod pa kay Julie Levin.
Miss Jazz, kindly greet Nanay Lydia. Ari di siya sa balay. Thank you and God bless. Hi, Nanay Lydia. No, anong apelido ni Nanay Lydia man? Sige Salamat kay Julie Levin, William Inting. Sa kay Sir Ivan Cerveza, good afternoon. God bless you also. Tatay Eddie Cerveza, dila sa may Bagroy, Bago City. Good afternoon lang sa inyo. Si Mama Aliana Cerveza. Good afternoon, Ma'am Aliana. Di ba ikaw si no? Si Joyce? Joyce Cerveza, Aliana, no? May hapon lang draa. Ari kami sa Bagroy. Tatay Eddie Cerveza. Aliana Cerveza is the wife of Ivan Cerveza, right? Ini sila ya mga suki giniya sa aton sila nga dugong bombo, mga kabombo, no? Ang dugong bombo sang Bombo Radio Philippines. Sige, pila na niya kagalo ng ila sini iya nga na ano nga mag-asawa mo, no? Na donate, no? So kay Ma'am Sally Auke de Sousa, watching from my house. Greet ko lang apo ko, Precious Kelly Auke, no? Si Precious Kelly Auke, halin ka kay Lola Belin. Si Precious Kelly Auke kag Lola Belin. Sige. Ara na gid sila ay ho, mga kabombo. Si Yan. Gwapo nga si Tuto Bensoy, ginagreet niya man. Okay, mga kabombo, no? Sa nasiling ko ng aton sininga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Nanay Marieta. Ang kasaysayan ni Nanay Marieta, 42 years old, sa Bago City, yagin suguran pinaagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz, mayong hapon sa imo, Miss Jazz, ag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawga lamang ako sa kay Nanay Marieta. 42 anyos. Ari kami diri, Miss Jazz, sa siyudad sang Bago. Maukod gid kami nga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Umalin pa sa akon siniya nga maginikanan asa subo, Miss Jazz, nga ti may kagulingon ako iya abing nga pamilya. May bana na ako, Miss Jazz. Kag mayara kami sang 5 gintanan ka mga kabataan. Malaan mo, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, temprano pa kuya naman na. Kag masubo man, Miss Jazz, pero mahambal ko nga kung kaisa abi mo, do naghinulsol gid ako. Nga wala ko anay gin-enjoy ang akon siniiya nga pagka-single. Kag abi mo, Miss Jazz, isa pagid sa hinulsulan ko kay wala ko gid natapos ang akon siniiya nga handom nga magmangin manunudlo, magmangin teacher. Kay wala ako nakatapos sa akong pag-eskwela. Kay temprano pa ako, Miss Jazz, na in love. Temprano pa ako nagbusong. Nga wala pa ako yung nakasal. Sang ulihin na lang nga nagpakasal kami sa akong siningabana. Pero anhon ko, Miss Jazz, kay ari na ni ang akong sininga sitwasyon, kundi sulayon ko na lang gid. Ang mga classmates ko, Miss Jazz, magkilit-anay kami. Abi mo daw nahuya gid ako. Bangod kay makitaan ko sila bala, Miss Jazz, nakagraduate, may trabaho na. Kag makitaan mo sa ila sin itsura bala, Miss Jazz, nga daw ka young pa sa ila. Pero ako, kung kaisa amo na ang rason ko nga wala ako tambong sa amon sinito igan nga alumni homecoming. Although nga ti sa sininga duha ka tuig wala gid man kami alumni, bangod kay ti bangod sang pandemic. Pero mga previous years, ginasugat gid ko da sang akon sini mga close nga mga classmates. Naka-attend ako once, pero daw ara bala, Miss Jazz, nga enjoy ka matuod, pero daw gina-compare mo ang imo sini nga sitwasyon sa ila. Kaya nangin lunsay sila nangin professionals, kag nangin ang
ang ila sini kabuhi ya Miss Jazz, nangin adilantado sila. Bangod kay ti natapos gid nila ang ila sini pag-eskwela. Ako Miss Jazz sa prangkang sugilanon sa nasiling ko na kumakitaan ko mga classmates ko, lipay gid ko na. Pero ang tendency ko gina-compare kong akong kagalingon sa ila kag nasubuan gid ako. Nagaabot na dahil sa akon Miss Jazz ang self-pity. Kaya nagahinulusol ako, kaya nagahambal ako sa kagalingon ko. Kung gintapos ko lang ang akon sininga pagtuon. Naginhatag nga oportunidad sa akong magilikanan. Apisar nga ti sa prangkang sugilanon Miss Jazz, bisan pigado kami, pero kung gintutuman ko lang ang akon siniiyang pag-eskwela, nakatapos gid ako kuntani. O galing kay ti anhon ko kay ang nobyo amoy ang akon siniiyagin prioritize sa akong kabuhi. Hindi man sa pagpabugal Miss Jazz, maalam ako sa amon sini nga klase. Kag wala ko yan nagakaulihi no sa amon siniiya nga klase. Pero sa patag sang pagigugma gali Miss Jazz no, wala na iya sa paalam-alam. Amo na yung rason ko nga temprano pa ako iya nga nakaangkon sa kabataan. 5 kabilog subong Miss Jazz sa akon nga mga kabataan, kag gamay lang na iya ang antad nila ya, ang agwat sa ila si mga edad. Tag 1, 2, pero ako 3 ka tuig. Pero amo ni siya subong ang akon si kamanghuran. Sa first 4, at least nag 3 ka tuig kag nadugangan pagid. In fairness sa bana ko Miss Jazz, okay man siya. Bangod kay ti, naluyag ako gani sa iya kaga, hinatag ko ang kagalingon ko, nga bisan wala pa kami nakasal, ti nagbusong ko ya Alang-alang, rason nga, amo ini kung nga nagkauntat ako sa akong sini nga pag-eskwela. In fairness sa bana ko, mapisan man siya kag responsable. O galing Miss Jazz, bisan ano ka putoy-putoy sang bana ko, pigado gid kami sa gihapon. Ang mga ginikanan ko, Miss Jazz, sa prangkang sugilanon, ang pamilya ko, ang pamilya sang bana ko, wala man sila nagapabaya. O galing kay ti, hindi man halos tanan nga magsalig kami sa ila. Kami na lang gani ang nahuya, Miss Jazz. Kay sila mismo, ti, hindi man kami manggaranon, ang pamilya ko, hindi man manggaranon, sa nasiling ko na gani, Miss Jazz, pigado man kami. Ang pamilya sang bana ko, amo man. Pero pasalamat kami kay ti, makapilaman ka beses nga sa tion sa emerhensya, ara sila nagabulig. Pero hindi sa tanan nga tinion, Miss Jazz, nga makabulig sila. Sa nasiling ko na, mapisa ng bana ko, kag responsable. Pero bisan ano niya kaputoy-putoy, Miss Jazz, sa gihapon ng amon sining sitwasyon, amon niyang ginahibian ko gid. Naluoy ako sa akong sinihuben pa nga mga kabataan, 5 kabilog. May ara ako gani Miss Jazz na classmate na sugat anay kami. Tani malikaw pa ko kay daw nahuya ako. Kay ang akon sinibalay nga itsura nga akon si sitwasyon sa masami nagasaramihay, no? Hindi man ako Miss Jazz ya laway. Damo man ang nagalagas-lagas sa akon sang high school kag sang college ako sa nakatapak ako sa college. Pero galing Miss Jazz, arab lang ti wala kaya inog bakal sang imo siniiya nga mga panapton nga bag-o. Pagkatapos wala ka sang ibakal da nga extra sa makeup po. Kay unahon mo gid ang imo sini mga kabataan, unahon mo gid ang ila sini nga mga pagkaon. Kinagasugat anay kami manago pa ko tani o galing siya ginaglaga sa akon. Suno sa iya, isa pa lang iya sini nga bata. Pero nagaagunto na sila kuno sa iya sini nga bana. Ang bana niya gani Miss Jazz, sunod pa sa iya sini pag-istorya sa akon. At pa ya, nagasakay isa ka siman. Pero nagaagunto pa sila kuno ya. Isa pa lang nakabata. Isiling ko, ako ya 5 kabilog ang akon si kabataan, ang bana ko ti. Hindi man dako ang iya sini nga sweldo. How much more ako, Miss Jazz? Susubong, bisan isa lang bata mo, nagaagunto ka, pero kami, how much more kami, Miss Jazz? Amo nang ginahibian ko gid adlaw-adlaw nga tanan. Kung paano
mapakaon ang akon sa mga kabataan nga 5 ka bilog. Naluoy na gid ako sa akon sinibana. Wala ako sa may mahimo, Miss Jazz, kay wala ako nakatapos sa akon sini nga pag-eskwela. Kag gusto ko man nga mangita sang trabaho para makapian-pian, makabulig sa akon siniiya nga bana. Pero hindi pwede kay may gamay pa ako, Miss Jazz, nga bata. Hindi ko pwede sila nga mabayaan. Ang magulang ko nga bata, Miss Jazz, may buot-buot naman, pero hindi gid pwede nga magbiya ako. Amo na gani nga siling ko, san upaihan ang panahon nga makapangita man ako sang trabaho. Kaya high school graduate man ako, pero sa subong sa namihay, gikuya, Miss Jazz, bangod kay amo ni. Sa sulod sang balay, okay lang na kon ang makinanglan namon ara. Pero kon ginakulang, maghibi ang akon si mga kabataan, gapangayo, nanay, gusto ko magkaon nga wala ka sang maihatag, bisan tinapay. Di nagadanghal naman ko na, Miss Jazz, mangutang naman ako. Isa pa gid sa ginakakahuyanan ko na or ginakahuya ko ang malabay kabala sa ginautangan mo nga tiyangge nga wala ka nakabayad na daw medyo dugay-dugay na. Kabudlay maglakat kung may ginalikawan ka, Miss Jazz, nga utang. Sa prang ka nga sugilanon, Miss Jazz, hindi man kuya siling nga wala nagabayad sa utang, gabayad gid ko. Ugaling ang problema kung kaisa wala ako sa inugbayad. Ara ang gustong mo nga magbayad pero wala ka sa inugbayad. Kung kaisa maabtan ako na sang bana ko, gahilibion ko sa kwarto. Samtang nga nagakatulog ang amon si mga kabataan, napamangkot na siya anong problema. Singko amo di eh. Kung kaisa nagaka-hurt ang bana ko, kay siya balay ang akon sinidaw ginabasol, nga siling ko ti, san o kapaya makapangita sa trabaho nga dako-dako ang imo sini nga sweldo. Nagalakat na lang ang bana ko, Miss Jazz, nga may kalain sa buod sa akon. Bangod kay nang negative na bala ako, Miss Jazz, nga daw wala na ko sa may mahimo pa, nga maulo-alibantar ang amon sa pagpangabuhi. Pero pagkagabi nati, kung makamarasmas naman ako, Miss Jazz, bangod man siguro sa kakapoy ko, labi na gid ko maghinibi ng mga kabataan ko kapangayo sang pagkaon. Maka-realize man ko na sa ulihing ahay. Nga amo man to ang ginhambal ko kaginhimo ko sa bana ko man. Nga grabe man na iya siniya gani nga pagpanikasog lamang nga papakaon kami. Mga naman lang ako pasensya, Miss Jazz, no? Sa karon, Miss Jazz, amo ining amon sini nga problema. Ang akon gani nga mensahe kun nga ang nagpadala man ako sa akon sini nga sulat. Gusto ko gid nga ipalabot sa imo sini iya nga mga tagpalamati, labi na gid sa mga young people nga masami nimo nga ginapahanumdum, Miss Jazz. Nga kun pwede pa lang, amo ni Miss Jazz ang mensahe ko sa ila. Nga kun may ikasarang ang inyo sini nga mga parents nga ipaeskwelahon kamo, kinahanglan himuon nyo gid ang tanan. Nga magmangin matutom kamo sa inyo sini nga pag-eskwela pareho sa akon, Miss Jazz. Kanang matutuman ako ugaling. Ginintrahan ko sang lain-lain. Kung pwede palang ya gani, Miss Jazz, sambalon ko ya sa akon sini iya nga gusto nga mensahe nga hindi lang gid anay magnulunubyo-nubyo pag-entra sa nununubya-nubya o sa gugma. Okay lang na iya kun ang iba niya nami kabalo makahibalo paisan-isan sa ila sini iya nga studies kaga ila sini iya nga young relationship. Pero may iban, Miss Jazz, nga ti kaangay ko nangin mahuyang gid ko. Tubtob nga ti mahambal nga ang first ko ni nga baby, unwanted pregnancy, pero palangga ako gini akon kamagulangan. Isa prang ka nga sugilanon amon ni subong ya ang akon masaligan sa balay kay isa ka babayi. Pati amon ni masami, Miss Jazz, mga unwanted pregnancies, young marriage nga sa ulihi amo gid ay igahibi bangod kay ti hindi pa preparado, wala pa nakatapos sa pag-eskwela.
to the point gani Miss Jess nga damo gid ang naga binulagay bangod sang amo ini nga sitwasyon nga kabudlay gid pareho sa akong subong. Pero kapasalamat lang ako kay ti bisan amo ni kami ang bana ko yati responsable. Amo lang na og galing Miss Jazz nga hawot-hawot pagid. Kubangod man sining akon sini iya nga dako man nga pagtuo sa Dios siling ko magaabot gid ang panahon nga maulo alibanta ni namon ang amon sini nga sitwasyon. Naglala pagid Miss Jazz ang nagka-pandemic kita. So siling ko wala na sang pinakabudlay nga sitwasyon namon sang time nga nagka-pandemic. Pero Miss Jazz amo ning akon mensahe sa mga kabataan, sa mayang people nga nagapamati sa imo programa nga i-prioritize gid anay ang ila sila nga pagtuon kag hindi lang gid anay magulo entra sa gugma. Kay kung makatapos na sila, may kurso na sila, may trabaho na sila, may kita na sila nga ila kaugalingon, dra na maabot gid na yung panahon. Miss Jazz kamay pa nga nakuan ini sa leksyon kay inspirasyon ng akon kasaysayan nga mabasahan mo man ang akon sini nga kasaysayan. Tubtob lamang din ang akon sini nga pagsaysay ang tagpadala Marieta, 42 years old, sang Bago City, si Nanay Marieta. No? Very young at the age of 42, may 5 na ka mga unga. At the end of the day, Nanay Marieta, may kaya gani, kaya may 5 ka mga kabataan, no? Iban wala, gid. Puti sige lang, no? Kada isa sa aton, we have our own story to tell, no? Natural na, Nanay Marieta, nga daw nagahinulsol ka. Bangod, ara ka subong sa tunga-tunga, ara ka subong sa sitwasyon, bala nga daw wala ka sa may mahimo, bangod, sang ginatawag ka pigaduhon. Sinulang abi, may abi hands up, nga hindi makabatsyag sa ginatawag kapigaduhon. Well, kita nga may mga trabaho pa ya, we should be very thankful, no? Naglabay ang pandemic, may trabaho kita sa gihapon, no? Dapat aton iniiya nga pasalamatan gid sa mahal nga makaako. Kay ho, kita mo na, no? Kung wala ka trabaho, bawti kung may mga kabataan ka pa nga nagainikit-ikit kay kangay kay Marieta, oh. Inaturalan na Marieta nga amo nang imo si pagpanghakroy sa imo sini nga sitwasyon bangod kay ti sinuwa bala hindi mabudlayan sa imong sitwasyon man, no? O galing kay ti strong ka lang gid, no? Padayon, no? Magpadayon ikaw nga magmangin maisog kag makusog para sa imong si makabataan kag para sa imong sini nga bana. Natural lang na kung kisa nga ti gahambal ka nga ay kung pwede pa lang, no? If we could just turn back the time, hindi na pwede, no? You have to face it. You have to face the tango. So, magpakabakod ka lang, Marieta. As long as ara ang bana mo, nasunod pa sa imo responsable, ka ikaw ara man, no? Matinatapon, mapinalanggaon nga klase sa asawa kang sa imo si mga kabataan. Iludhan nyo gina sang bana mo, nga kabay pa, maka-graduate ka mo sa ginatawag kapigaduhon, no? As long as ara ka mo nga duha, nagabinuligay, no? Kag may ginakita pang bana mo, no? Naglain pag kung wala pagit sa trabaho, no? Marieta, ipasalamat ka kay may trabaho siya, no? Bisan meager income, pero at least may income. Mangita ka da abi Marieta sang pamaagi nga dra ka lang sa inyo sinibalay. Sunod pa sa imo, hindi ka pwede kapangita sa trabaho bangod kay higot ka sa mga kabataan mo. O, ngita ka da, abi ka da mo sang hilimuon da, kung may extra nga kwarta ka mo da, pwede ka da kaluto-luto, no? Mga kakanin, mga barbecue, etc. Nga ano mo lang bala, pwede ka man nakapananom, no? Baligya ka da utan sa kilid nyo mabalay, I'm sure, no? May mabakal gina, no? Kabay pa nga ikaw, no? Pulupangita ka da sang imo sini nga gamay nga negosyo kag may available lang gid nga kwarta, no? Para sa bisan sinin timos lang may income kamanda sa inyo sini nga balay bisan ara ka lang da na nahigot sa inyo sini nga balay, no? Marieta, and don't forget to pray. Sa nasiling ko na gani ang mga tawo nga nagadangop
sa tiilan sang Dios, hindi niya ginaya pagpabayaan, no? God is our Jehovah Jireh. God is our Jehovah Jireh, the God who provides, no? Ti kita mo bisan amo nang sitwasyon mo hasta subong ti ari ka pa man, no? Bisang hawot-hawot pero ti sa gihapon, no? Amo lang na ugaling ang reality bites sa truth hurts na kun ti may ara adlaw nga kulang ang kwarta magibi ang mga kabataan kapangayo sang nanay tinapay nagutom ko wala ka sa maihatag. Heartbreaking nga klases ng sitwasyon. Pero sige lang no? Hindi madulaan sa paglaom, Nanay Marieta, no? Salamat gid sa imo sini iya nga kasaysayan. Kung kamo mayara man sa mga kasaysayan kaangay sini, ipadala i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sang panahon mga kabombo is bye-bye time na. But before that, ari anay ang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? This is taken from the book of Luke, chapter 1, verse 37. Dira nagasiling sa Ingles nga pulong. This is also for you, Marieta. Ikaw nga panikasog, nagahimakas upod sa imo nga bana. Sa tanan, amo ning mensahe sa Dios sa aton, no? Kaklaro. Sa libro ni Lucas, kapitulo 1, versikulo 37. Luke 1:37. Dira nagahambal. Nothing is impossible with God. Wala iya sang imposible sa Dios. Wala sang imposible sa Dios, no? Sa tao lang na iya nga kita lang iya nga ti hawot-hawot ang aton sini iya nga nga power, no? Aton sini Dios siya, he is in control. He created everything. He owns everything, no? He is our Savior and our Lord Jesus Christ through His Son, Jesus Christ. So may Diyos kita nga dalaganan, nga dako-dako. All we have to do is to bend our knees and fervent prayers. Lord, pag-graduate ta naman kami sa ginatawag kapigaduhon ay kay kakapoy nagidbaya, no? Dato amo na bala ang mensahe ta kay Marieta. I'm sure amo ning iya siniya ginahibi, no? Ay ka budlay pigado ay, no? Pero importante da iya maghimakas lang. Kay i-exercise ang aton siniya nga pagtuo. Kay kung may pagtuo, wala sang imposible, no? There is nothing impossible with God. Wala kita sa panahon mga kabombo, remember ang pila, pila ka tinapay, ka isa ka isda. Do amo na bala, no? Imagine, no? Amo na pero natapod pakaon ni Lord ni Ginoo sa arid siya sa kalibutan ang tanan nga mga ginagutom nga mga tawo nga yara sa palibot, no? So, there's nothing impossible with God. It's bye-bye time na. Inisagyapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo.